Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland, and Italy, apang naluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagid siyang iban. Buang ako. Pero layo pagid na siya patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bombo Radyo. Madamo ako siyang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati,
Karika mo, mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isasado ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ano? Nakita mo nagbunggo sa bata ni Iska, Uray? Oo, Kap. Nahibalaan ko ang plate number. Nadumduman mo pang plate number sa salakyan nga nagbunggo sa bata ni Iska? Oo, Kap. Uy, matuod ka, Uray. Kita mo na, Samson? Mayo pa si Uray ka nakita yung plate number sa nabunggo sa bata ni Iska. Di ko mag-abos ini, masulbar ng kaso nga ini. Bao, Uray, mapuslan ka pa sa mga tanod dire. Ako, Yakap. Itaya ko ang akon kabuhi para lang makabulig sa aton mga kabarangay. Ina iya. Ay, syempre, Kap. Ako, ya. Concerned citizen ko, ya. Very good. Ote, karon Uray, isugid sa akon kung anong plate number sang auto nga nagbunggo sa bata ni Iska. Ay, Kwan, Kap. For registration. Ano? What? Oh, ang manok. Ano ba lang manok ngayon naman? Kaya na pang putak sina. Kagahod ah. Daw ba ni Barikuson. Ba, si Matan? Ari malang gali sa drio. Kaya na pa nga nagaputak ang manok. Napabayaan niya lang. Hoy, Matan! Ngayon ginapaypas mo ka? Hindi ka mag-ahod, Tagoy. Ginapamatian kong putak sang manok. Nga, bantayan mo kung maitlog siya, kagkawaton. Hindi, Tagoy, ha? Ginaisip ko lang ang nga putak. Oh, mati bala. Oh, be. Put. Doha. Oh. Tatlo. Nan, kabati ka, Tagoy? 5 kag 4. Amo nang ngayagin, putak. Uti, ano na ka ron? Tip, eh? Tip? Te daw, tip gina, Tagoy. Sa putak lang na sang manok. Dini ka lang, Tagoy, ha? Kay mataya ko sa nisa STL. Piyo kagig nga mo na magwa? Kung kisa, gagawa man lang, Tagoy, ay. Hala, sige, Tagoy, ha?
Dire ka lang ha, kay mabalik lang ko. Mataya lang ko, basi kon malit ko sa bula. Ano to man? 5-4? 5-4? Pero basi matuod? Basi magguha ina ang numero nga siling ni Matan, tip ko no? Anay ka bala? Kaya dito mo kumataya sa piyak? Para hindi bala magsiling si Matan, gagintayan ko man ang numero niya? Taguon ko lang, kiti mo huya man ta? Be, si Samson? May dalaga butilya sa barangay? Ay, Samson! Ano ina? Butilya, Kap! Nakaibalo ako nga butilya, ina. Ang buot ko silingon kung anong unod sa butilya. Ate Kwan, ang unod Kap, tubig. Bulong ni Kap. Bulong? Bulong sa ano, Samson? Bulong sa sakit sang untok ko Kap. Kay balo ka Kap, ginbendisyonan ini sang Santo Papa sa magkadto dres siya. Kag kamahal gani sang bakal ko sini Kap. Nagsiling ang taga-simbahan nga dalon ko ini kag imnon. Hindi ko mag-inom sang iban nga tubig, magluwas sa amo sini nga botilya yakap. Abi, patanawa ko sa tubig mo. Abi? Whiskey mo ni Samson? Ano Kap? Whiskey? Uhala! Milagro! Ay, abaw. Sa telepono, be. Dalion mo lang tring-tring, ha? Wala ka pa bala katapos ang imo siligan. Oo, day Rosing, ah. Dali lang ni. Mahulam lang ko kwarta sa akong pakaisa nga si Flor de Luna. Hello? Oy, da wala ka man makadayal tring-tring? Tapos na, day. Hello? Sino ni? Ako si Flor de Luna. Flor de Luna? Si Tring-Tring ni. Ang pakaisa mo. Oy, Tring-Tring! Kamusta ka? Ikaw ginibala Flor de Luna? Oo, ah! Naahaw? Hindi ka makakilala sa tingog ko? Nanawag ka man, Tring-Tring? Kwan. Mahulam ko tani sa imo sang kwarta. Kwarta? Ate, sige ha. Isiling ko lang kay Flor de Luna nga nanawag ka. Wala di siya, day. Dalok-dalok na babae. Andaman mo lang. Oy, Carmelita, nagbata ka na gali. Oh, magbakal ka na sa kapayas. Para nga, magdamong imo nga gatas.
Ka-cute gali sang bata mo, no? Kataas ilong. Samtang ang ilong mo ya, daw sa ginpapa nga luy, Oh, nga, nagakusmod ka. Dapat malipay ka, kay nakabata ka na. May problema ako eh. Ay, unsa man ang imo nga problema? Ang akon problema, kung ano ang ipangalan ko sa bata. Ay, sus! Para nga, amo lang sina. Kadamo dira sa ngalan sang bata. Kung babayi, tawga lang nga, Lana Rhodes. Kung lalaki siya, tawga lang siya nga si Johnny Sins. Hindi problema ang ngalan, uray. Ang problema kung ano ang ngalan sang iya nga amay. May lalaki nga nagatindog sa may kanto. Kaina pa sa dara. Ayan, nagabantay siya sang babae nga pariho ko ay. Bahala na da. Basta, hindi ko napapaligaran ang tsimpo nga ini. Tira ako maagi sa iatubang. Kag ihulog ang akon panyo sa iatubang. Sa sina, puluto niya, kag sundo niya ako. Pagkatapos, mahapos na ang masunod. Samtang nagalakat ako, ang akon balikawang, ihabyo ko sang pariusin ni. Arin ako sa iatubang. Ihulog ko ang panyo ko. Naara na. Mapadayon ako sa paglakat, Hinayan ko lang ang akon nga paglakat, para nga maabdan niya ako. Ay, dawa ay siya nagasunod, haw? Mabalikid ako, Aba, ato ang lalaki? Naglakat man siya palayo? May, kagang panyo ko, ginatabo niya sa iya nga buli? O hindi? Nagaitom ang iya dilargo sa likod? O hindi? Namuson gali siya sa iya nga dilargo? Kaginatabunan lang niya sang akon panyo ang iya nga dilargo? Huling, bakal to gani isang panakot sa pansit, ho? Bakal ka sang madamo nga subak, ha? Kay para damo sang mabakal. Maluto ka pansit si Alvina? Oo, Huling. Kag ibaligya ko, para bala makabakal kita sang ice bucket. Mantaman kainit subong mo. Tiyang aton ref, puno mo na iya sang higko. Kay man si Uray, kung makaparef abi, ang utan niya nga nagakadunot, wala niya ginakuha. Kag isa pa, maluto ako sang pansit. Kibati ko,
wala sila sang sudan subong ni Buklan. Te, kundi pahisaon ko sila. Ba, dukada mo subong sang may nagabakal sa tiyanggi ni Barikusonaw? Ano naman ayan ang paamag niya sa mga tao para magbakal sa iya? Basi kung nagapanagtag siya sa bugas? Oh, ato. Do si Marie Perli, oh. Oh, asa. Undi sa gapadulong. Pamangkuton ko sa balakon anong ara dira sila ni Barikuson. Nga do kadamo isang nagabakal sa tiyanggi, Ara na siya. Marie Perle, dali lang bala. May ano da sa ilan ni Barikuson nga do kadamo sang nagabakalaw? Uy, kagano nang dala mo, Mare? Ini? Pansit ini nga baligya ni Alvina? Kadamo sa suba ko? Kung amo nagabaligya si Barikuson sang pansit? Ay, oo, paritagoy. O, sige ha. Amo na ako. Kay mamahaw pa ako. Well, grabe si Barikuson ba? Daw masuya ako Pero sige lang. Uy. Bakal na ka mo sang pansit. Manamit na. Damo pa subak. Nami pang sudan sa panyaga. Pero kung wala ka kwarta, ati, puti lang anay imo mata. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depression, muscle weakness. Number 1! Basta Radio Bombo! Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 ka pamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kadipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito
Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, ginsugiran ko si mama nga matrabaho na ako sa Canada. Kag nalipay gid siya kag amo man si tita. Samtang, nagaduha-duha na kami ni Dayan tungod wala na gid nagakontak sa amon si Madam Sally. Diri sini nga bahin padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Just 15 days na. Wala pa gadya makatawag si Madam Sally sa aton, how? Oo man, no? Nagatry ko tawag sa iya. Pero wala man siya nagasabat. Ay, hindi ayhan. Gintaba na ni Madam Sally ang kwarta naton. Nga wala nagkikitaya sang may nabatian sa iya, how? Sang una, halos kada simana nagapanawag siya sa aton. Subong ya kalinunggid. Maulat-ulat lang kita, Dayan, ah. Total, may ginauyata naman kita nga papilis. Oh, ba? Si Julie man nang nagapanawag sa akon. Ay, hello? Ay, Jasmine! Nagtawag si Madam Sally sa akon. Nagsiling siya nga pahibalon ko kamo nga may meeting kita sa hapon. Ha? Ah, sige. What time? Kag sa diin? Dito liwat sa opisina nga gintipunan man sa aton eh. 2 p.m. ha? See you there! Okay, bye! Ay, salamat. Mamit naman kami liwat. Everybody, good news! Wow! May mga training schedule na kamo sa school. Oy! Yes! Aling schedule ang ginpadala sa ako ni Georgine. Pero, hindi pa ining original form. Ginafaxan niya sa akon. Sa sina, makita ninyo. Ari diring inyong mga ngalan. Kagang date sa diin, mas start ng inyong school training. Yes! Ay, Dayan, matuod gid. Makaubra na gid kita. Oo, Jess. May schedule na gid taya. Bao, salamat kid madam ha. Saan ang amon schedule madam? Aryo, according diri sa form, ang inyong schedule ang pinaka-nearest date. Oh, 1 month from now? That would mean sa January na. Ay, January? January na? Ay, bago ako, gid ba?
1 month from now? 1 month from now ba? Butsilingon, dali na gid lang? Oh yes, malapit na lang. Kagangalan nga ari diri, amo sanday, Julie, Jasmine, Dayan, Dennis, kag Stephen. Yes! Hala, kita ang first batch, Dayan. Uy, updanay, gid kita yan. Kami nga, madam. Siling mo, dungan kami nga malakat. Panga sila lang yung alimang nalawagan, aw. Wait a minute. Dungan ka mo tanan nga makalakat. Ang ginlawag ko, sila ining nauna sa training. Kamu nga 5 naman ang nabilin. The day after. Isa lang kadlaw ang antad. Isa man lang gali kadlaw? Abi namon kung maulihi pagid kami, ha? No. You are all in this together. I can see you are all excited. Amoy na nga ginpatawag ko gid kamo, agod makahanda kamo for an immigration interview. Uy, Jazz, ano nga interview ang ginahambal niya man? Madam, you mean, maaging kami sa immigration? Oh yes, we need to. Saan kita makatravel sa Canada kung wala kita sang visa? Yes, I know, we need to have a visa. Tungod nag-request ng visa ang Canada eh. Pero kung magwa kita as workers, basi ko ni question nilang amon papeles? Yes, that is expected. Pero we're not illegal. That's why hindi ka mo magkahadlok magpa-interview. Ati, anong buhato namon, madam? Yes, ma'am. Ikaw na bala mag-process sina para sa amon, ah. I'm afraid no. Kamo ang dapat na mag-process sina ASAP. Kita ma-process? Paano naman? Mag-inquire ka mo through internet kung paano makapaschedule for visa interview. I believe may mga requirements na dira. Okay guys. Hindi ka mo mag-worry Mahapos lang ini. Tapos ang meeting nga ini, check naton sa internet kung paano maka-acquire sang sining Canadian visa. Everything is sa the internet, so no problem. Very good, yun ang assistant ko Okay, Julie, you may take over. I'm done with the meeting unless may mga questions pa. Madam, dali lang. Yes, Stephen? Hindi ayan kami pag i-deny sang immigration. Oh, why nga i-deny ka mo? This paper, this is the evidence nga accepted na kamo dito sa Canada Health and Training Services sa Ontario. Yes, I agree. Hindi ba la, Julie? Yes, madam. Dako nga proof ining papeles naton. May seal pa ini sa institution eh. Husto. Kag wala ka mo sang dapat kahadlokan magatubang sa ila. Tungod, supported ka mo sang tanan nga mga papers naton. Remember, you will go as a student. So, hindi na mabudlay. Kaya ila i-require sa inyo nga papeles in case mamangkot sila kung anong inyong support as a student dito. Tell them you will be working at the same time sa the same institution. So, wala na sila sang question. Tugod mo ay sweldo ka mo at the same time nga nag-training as a caregiver students. Tungod sa pasalig ni Madam Sally, nakaangkon kami sang kaisog nga mag-proceed dayon sa pagpaschedule sa amon visa. Pero sang nahibalaan namon ang requirements, madamo sa amon ang nag-alang-alang tungod daga kinahanglan ini sang bank account. Sa pagpadayon ko pagit. Jazz, kabudlay man sini i-comply tanan man. Paano niya? Kay next month na kita malakat. Tapos kung magpa-schedule kita, dapat okay na ining tanan naton nga requirements diri. Pero sa ano naton mahimo ina man? Kay short na kita sa time. Madelay gidan siniya. Dayan,
Hindi ka pala magdula sang paglaom. Mangayo kita sang bulig sa kilala naton. Madamo kita sang kilala nga doktor nga mahimo nga makabulig sa aton. Ha? Mangayo ta bulig sa kwarta? Ay, di kuya Manghuya, kuya. Hindi tayo maghulam kwarta Mapabulig kita palakat sinitanan. Sining mga requirements naton, agud nga mapadali. Ay, wala pa ko nga daan yung sang amo sinakadako nga tinago sa bangko. Kagdason ginibanan ko pa. Kaya ginwithdraw ko para nga ibayad sa placement fee naton nga 120k. Amo man ako. Jutay na lang to bili ng tinago ko. Kay ti, ginpabayluhan ko man sang dollars mo. Pero hindi ka magdula sang paglaom dayan May kabudayan gid matuod ini. Pero mahimo ta gid ini Manawag ko bala sa kilala ko nga doktor. Dayan, nagsiling si Doc Moreno nga kung wala kita kuno sang amo sinakadako nga account sa bangko, pwede kita makahulam anay sa kilala naton. Kag sa sina, magdako ang aton tinago. Mga pila ang kinahanglan naton sa bank account, how? Mas dako kuno, mas maayo. Kung may 1 million kita, mas sigurado. Ha? 1 million? Ay, sino mapahulam sila sa aton man? Amo gani, ina Pero kung mag-isol pa kita, kanugon gid baladayan. Nakabuya na kita nga daan sa 120k. Di, kag may schedule pa kita para sa training naton dito sa Canada. Nakapaminsar ko bala nga ibaligya ko na lang ganing salakyan ko Ha? Ibaligya mo na lang ang salakyan mo? Oo Para nga makadugang pa ina sa kinanglano naton. Kinanglan, may pocket money gid kita dayan. Kag wala labot sina. Madamo pa kita sang baklon para dalo naton sa aton paglakat. Ay, di mano na lang ko gali siniya. Ano yung ibaligya ko? Para nga makadugang sa ako niya kwarta. Nga hindi ka mo mag-loan? Ha? Pero hindi bala may isa ka ang loan? Siyempre natural. Pero nagkikinanglan ka mo sang kwarta, hindi bala? Ang loan, amugid ang sabat sa problema ninyo. Madamo dira sa nagapaloan sa mga manuglakat sa abroad. Labi nagig kung makita nila nga siguradong papilis ninyo. Uy, husto si Paulo, Jazz. Malo na lang ko Mas maayo pa na. Oy, Jasmine! Ay, abaw! Long time no see, no? Maayo kinakapauli ka man diri sa inyo. Ay, kamusta, Chay? Maayo man, Anay ka. Nga nagniwang ka, ha? Sako gidabi sa work, Chay Ay, Chay? Ara po pala dira si Jonathan, ang nag-arkila sang balay namon? Ay, oo. Ara pa sa dira. Ati, masulod anay ako, Chay, May kinanglan ako sa iya, Ibalagya mo sa ako ng salakyan mo? Oo. Wala na gid ako sa madumduman
Kag ikaw ang ako napinsaran. Tungod may salig ako sa imo eh. Ako? Oo. Mamagaan ang buot ko sa imo. Nabatyagan ko nga may salig ako sa imo. Salamat, Jasmine. Pero hindi ko kinahanglan ng salakyan, diri. Isa pa, may salakyan na ako dito sa Manila ang ginbilin ko. Ay, amo bala. Nagdumdumabi ako nga makabulig sa imo eh. Kay permi ka nga nagalakat. Amo man ang siling ni Chay Loring. Matuho din na. Pero mas gusto ko nga magsakay sa bus. Agod nga madama ako sa makita ng mga subject ko sa akon mga shots. Amo gali. Kanugon ba? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sang naging ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Ngipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Naglibog ang ulo sa mga doktor sa resulta sang test sa anak ni Senyorita Isabella. May nakita sila nga may nagabukol sa likod sang bata. Gani, ginambala nila si Isabella nga kuhaon na lang ang bata. Tungod mangin delikado ini sa ila kabuhi. Apang, si Senyora Mercedes, nagapati nga isa ka anghel ang iya apo. Tungod pakpak niya ang nagabukol sa iya likod. Sa pagpadayon ko pagid. Kaina pa ko diri sa may bintana. Kag nagatanaw ako sa kakahuyan sa malayo. Sa diin, suno kay Senyora Mercedes, ginapakitaan sang anghel. Wow, kabay pa kung tani ang makakita man ako ba? Bisan makadali lang. Ano ayan ang kalipay ko? Bisan mapatay ko dayon, basta makakita lang ako sang anghel. Ay, hindi gali. Ay, ano ba lang ginapangambal ko man? Pero, halos adlaw-adlaw, nagatanaw gid ako sa kakahuyan nga ina mo.
Pero bisan landong lang sang anghel. Wala gid ako sa may nakita. Maayo paguro kon uwak. Kay madamo ako sa makita. Ay, gali. Wala pa makaabot si Senyora Mercedes kag si Senyorita Isabella. Ay, kadugay sa ila mag-abot halin sa ospital man. Kag ano ayan ang anak ni Senyorita Isabella? Lalaki bala o kon babae? Tandaan mo gid ang akon ginasiling sa imo, Isabella, ha? Isa ka anghel ang imo ginadala. Kag indi dapat nga mahibalan ina sang konsino. Kay patod nga dugukan kagid sa mga tawo diri. Bisan gani ang mga doktor, wala makahibalo nga ang nagatubo sa likod sang lapsag amo ang duha niya kapakpak. Kag bisan maglilitik pang ulo nila sa pagtuon. Kung ano ga klase sang bukol ina, hindi sila makahibalo sang sabat. Bugod wala ina babutang sa libro eh. Tanawon ko lang kung saano sila makapakot. Hello? Oh, Iha, ako ini. Oh, Papa? Oo, Iha. Paano kamusta ka na? Kamusta nang imo pagdala? Maayo man, Papa. Ginatipan ako sang maayo ni Tita Mercedes. Kag hoo gali. Nagkadto na kami sa ospital. Kag lalaki ang akon anak, Papa. Lalaki? Oo, isa ka lalaki. Oo, maayo ko na mo, Iha. Ate ano, kamusta ang amay niya? Nagpakita na bala? Wala, Papa. Kag hindi ako makasigurado kung makapakita siya o kung hindi. Apang Iha, kinahanglan gid nga may kinalaho ng imo anak nga amay. Papa, nakasugta na naton ina. Nga hindi na naton paghambalan ang amay sang akon anak. Oo, sige. Nalimpat lang ako. Kamusta na ganing pamatyag mo? Wala ka bala mabudlayan sa imo pagdala? Ay, wala, Papa. Wala akong mabudlay eh. Ate, sige. Kung na mo kinahanglan, pahibalo mo dayon ako. Kung anong matabuti na sa imo, agad nga makapauli ako. Oo, Papa. Buhaton ko ina. Sige, Iha. Bye. Bye, Papa. Ay, hindi ko gihapon masugid kay Papa ang matuod. Nga ang iya apo, isa ka anghel. Senyorita, abi mo, nagadayaw gid bala ako sa imo. Nga, Chay Paulina. Wala ko ikaw yung makita o kung mabatian. Nga nagareklamo sang bisan ano sa imo pagdala nga ina. Ang iba niya nga babae, ako nagadala. Nagareklamo, pirmi. Nga kuno, ginabudayan sila. Kag pirmi lang sila aborido. Pero ikaw makita ko ikaw yung pirmi nga nagayuhom. Kag wala ka gidya sa maginabatyag akon ano. Amoy nang matuod, Chay Paulina. Wala ko nabatyagan nga nabudlayan ako. Sa baylo, nagabatsyag ako sang kalinong kag kalipay. Kontento na ako sang kabuhi ko nga ini.
Ginapatihan ni Senyorita Isabella si Senyora Mercedes nga nagabusong ini. Sa baylo nga maakig si Senyora Mercedes, nalipay pagigani ini tungod ginapatihan niya nga isa ka anghel ang iya mangin apo. Sa pagpadayon ko pagin. Hello? Isabella, iha, ako ini. Ay, Papa! Oo, iha. Ano natapos sa imo? Matuod ba na natugon sa sulat mo nga nagadala ka na? Matuod din na, Papa. Apa nga ah? Sa ano natabo ina? Hindi na natin paghambalan ina sa telepono, Papa. Nagapangabay ako sa imo. Kung na mo sina, mapauli ako nila. Luyag ko lang nga mathagan ang tanan. Paulina, maabot ang amay ni Isabella. Kagluyag ko nga ihanda mong iya nga kwarto, ha? Oo, senyora. Madamo na dira sang yabok eh. Bangod ginagamit lang ina kung ari siya diri. Ganitinluan mo gid sang maayo, ha? Oo, senyora. Oo. Nagsunod nga sa lakyan sa atubang sang balay. Kag-ara, nanaog ang isa ka lalaki nga may edad na. Siguro, amo inang amay ni Isabella ay. Paibalon ko sila. Senyora Mercedes! Aran ang amay ni Senyorita Isabella! Ay, nakabati man ako, Paulina. Sugataon ko siya. Isabella. Papa. Diri ka magpungko. Sige na. Karon sugiri ako. Sino ang lalaki nga ina? Sino siya? Kinahanglan ba kay balo ako kung sinugin siya? Hindi na kinahanglan, Papa. Bangod nga wala na siya diri. Naghali na siya. Sinugin siya ba na? Ha? Hindi na kinahanglan pa nga makilala mo siya, Papa. Hindi ako pagpilita nga isugid sa imo kung sino siya. Sa akon sulat, nagsiling na ako. Nga kung hindi mo babato ng natabo sa akon, mahalin ako, kag hindi na magpakita sa imo, Papa. Apang amay mo ako. May katungdanan ako nga makahibalo kung sino ang lalaking ina. Kag kinahanglan ipaatag mo, ina. Hindi ko na masugid sa imo, Papa. Apang sa pila ka adlaw, makahibalo ka. Apang hindi pa subong, Papa. Okay. Ikaw ang mahibalo. Apang may diyahan natin nga madula ang lapsag nga ginadala. Madamo ako sa kwarta. Hindi. Wala ako sang handong madulaon ng bata nga ini. Buhion ko siya. Bangod anak ko siya, Papa. Ang makaangkon sang isa ka anak nga wala sang amay, hindi nigid tama ka big deal sa panahon nga ini. Dahil hindi ka magpalibog. Apang sinuugid ba lang amay sa bata nga ina? Sugiri ako. Amay mo ako. Kag kinahanglan nga sugiran mo ako. Bisan iyan na lang ang ngalan. Hindi mahimo kay sinig mo lang sa akon nga nagadala ka? Hindi mahimo ina, Isabella. Kani sugiri ako.
Sino ang amay sina? Ang ngalan, isugid mo sa akon. Hindi ka makahangop, Papa. Kani mas maayo. Nga hindi ka na lang makahibalo. Kag kung hindi mo mabato ng natabong ini sa akon, mahalin ako. No. Hindi. Hindi pagbuhata ina iha, Isabella. Sige, kung amoy ang gusto mo, ikaw ang masunod. Apang sa kahimtangan mo ngayon na subong, kinahanglan mo ang isa ka nurse nga mag-atipan sa imo. Makuha ko sang nurse, inang makabuhat sila sa imo. Hindi na kinanglan ina, Papa. Hindi na kinanglan ina. Total, ari man si Tita Mercedes, kag si Chay Paulina. Ang Pilipina nga maid nga nakuha ni Tita Mercedes. Maayo siya nga mutsatsa. Husto na ina, nga sila ang magbulig sa akon. Hindi na kinanglan ang nurse, Papa. Sige. Kung amoy ang gusto mo. Gali. Nakasugilano na kami nga duwa sang tiya mo. Kagin pasalig niya ako, nga wala kagin rape o kung ginpaagi sa kusog sa malaing nga tao. Kagtuman ina para sa akon, nga wala kagin rape. Amoy na gusto ko nga mahibalan, nga wala sang lalaki nga nagpigos sa imo. Ang parte sa iban nga butang, hindi ba rin na? Gali. O ano, hindi ka bala magupod sa akon sa syudad? Dito, matipan ka sa maayos ang doktor. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona. Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may 32 dias na lang nabilin na Pasko na. Mga kabombo, welcome na sa pagpangalagan sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Miyerkules Nobyembre 22, tuig 2022. Sa karon nito na kita sa ato sa ring mga headlines. Pilipinas dapat nga mag-file sa diplomatic protest agud nga makuha ang mga isla nga yara sa exclusive economic zone nga napamtang sa West Philippine Sea suno sa isa ka political analyst. Syudad sa Bacolod mayara sang 5 ka ruta nga wala may nagabiyahe nga modernized jeepneys. Bacolod City Police Office nagpanindugan nga wala sang underreporting sa anti-illegal drug operation sa syudad sang Bacolod. PDEA padayon ang monitoring sa mga barangay officials nga involbado sa illegal nga droga. Syudad sa Bacolod nagapasalig nga ginatutukan nga matagan sang solusyon ang maapektuhan sa modernization program sang LTFRB. 15th Island Organic Farmers Festival ginsugura na. Kagkaroon mga kabobolito na kita sa madetalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes.
Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, ginpahayag sa abogado sa siyudad sa Bacolod nga kasunod sang nagakatabo sa Pilipinas nagakarapat nga mag-file sa diplomatic protest ang pungsod batok sa China bagod hindi makasarang ang Pilipinas nga makig-away nga isahanon lang agud nga makuha ang mga isla ngera sa exclusive economic zone sa pungsod sa West Philippine Sea. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Jomax Ortiz ang nagakatabo sa Pilipinas sa karon ang bagod man sa kapaltan sa gobyerno sa manakaligad nga administrasyon bagod nag-alay ini sa China nga wala man sa manatabo sa kasaysayan sang Pilipinas. Suro kay Ortiz maayo nga ara sa Pilipinas US Vice President Kamala Harris agud na makatag sang signal sa China nga kun ano man ang himon sa China sa Pilipinas maentra ang Estados Unidos kasubong man sang ginapakita sa nabisita si US Congress President Nancy Pelosi sa Taiwan. Gibag man sa abogado nga ang debris nga nakita sa Philippine Navy sa West Philippine Sea ang nagapakita nga gindaog-daog sang China ang Pilipinas. Suno sa abogado dapat o konsala man sang nakaligad nga administrasyon nga ginapasugtan ang China nga mag-squat ang China sa Pag-asa, Scarborough ug Spratlys. Kapag man sa nga blessings in disguise ang ginimo sang China nga pagkuha sang unidentified floating objects nga ginaguyod sa Philippine Navy kung saan nakita nga mayroon sang flag sa China. Suno kay Ortiz ang pagbisita ni Harris sa Pilipinas ang pagparenew sang vows kun sa kasal pa. Sunod din kung tani ang ginimo sa Pilipinas sa 2012 pa lang wala na ginpasugtan sa Pilipinas nga mag-squat ang China sa mga isla sa West Philippine Sea. Wala man sang nagakatabo sa Pilipinas ang nagakatabo sa karon. At may ara na diplomatic protest na ipadala. Kag we seek also the assistance sang Security Council sang United Nations because kung kita lang ni maaway sini hindi ni naton kaya. As I've said in my interview the other day, ang Taiwan isa lang ang kadlaw agaw na iya sa China. Kita nga pungsod Pilipinas siguro butang ta isa ka semana tay maagaw sang China kung in kaso gid man nga magaway pa. That is ang kabahin sa pagpahig ni Attorney Jomax Ortiz isa man sa mga political analyst diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang ginpahayag sang spokesperson sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga mayara sang 44 ka mga ruta sa syudad sa Bacolod santo sa Local Public Transport Route Plan apang ini ang nangin 24 na lamang bangod ang iban ang ginupod o merge kag ang iban ang gindula. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Salvador Artura sa 24 ka mga ruta 5 pa ka ruta ang wala sang nagabiyahe nga modernized jeepneys kung sa diin kinahanglan ang local government units nga magbutang sang masakyan nga taho. Suno kay Altura ang mga traditional jeepneys nga may expired nga franchise sa idalom sang interim service permits nagikan sa LTFRB tubtob Marso tuig 2023. Sunod diri ang prangkisa ang ginatigana sa mga na-awardan na sang modernized units sang jeep. Sa kabugusan 1,099 ka mga jeepney units ang natalana ang magabiyahe sa syudad sa Bacolod santo sa LPTRP sang syudad. Apang sa karon mayara sang 173 pa lang ka modernized jeep nga nagabiyahe sa syudad. Ginalauman nga sa katapusan sang Disyembre subong nga tuig maabot na ang 25% sang modernized jeepney sa syudad sa Bacolod kag ang nabilin ang ipadala antes ang bulan sang Marso tuig 2023. Pag-adapt sang LPTRP ang ning 44 na reduce na lang ini sa 22 nga na-reduce ina kay iban gin merge gin pangsugpon-sugpon iban gin extend iban gin dula kag may bag-o nga duha ka ruta. So base sa LPTRP na subong sa Bacolod City may 44 na ka ruta. Of this in these 44 routes ang ginbutang sa LPTRP sa Bacolod City ang number of authorized units 1,099. Nabatian si Attorney Salvador Altura ang spokesperson sang LTFRB. Ginatag sa City Director sa Bacolod City Police Office sa kon BCPO nga hindi mahimo nga hindi sila mag-report sa mga police operations ilabi na sa legal nga droga bagod sila ang ginapa-speaker man sa higher office sa Philippine National Police. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, wala man sang may na-miss nga report ang mga kapulisan sa siyudad sa Bacolod bangod gina-report man ini gilayon kag may nag-witness man nga makatapos ang media sa tion nga sila may operasyon kag kung kaisa nagakaunahan pa sila sang media gani. Kinahanglan nila nga mag-imbestigar kag i-validate ang impormasyon agud makahimo sang report. Mandato man sang korte nga mayra sang maini sang body-worn cameras sa tion nga sila ang may operasyon bangod kun wala ini kulang ang ginpresentar nga ebidensya kag mahimo nga ma-dismiss nga gid-file nga kaso batok sa suspetsado.
Suno kay Martir, nag-coordinate man ang mga kapulisan sa Philippine Drug Enforcement Agency. Bagod hindi man matigayon ang anti-drug operation sa PNP kung hindi sila mag-coordinate sa nasambit nga ahensya. Gipagman sini nga hindi man matago ang mga operasyon sa mga kapulisan bagod may mga witness kag isa na diri ang makatapos ang media gani sa bahin sa BCPO tanan ang reported. Help sang police office kaya masaligid kami ang among operations kung ano ang para sa operations amo gina siya so far man nag 1 year na ako diri so far man gid receive break among daw hindi amo ang kumban so ginatingwa amon nga fair ang amon operations kuan gina siya may body-worn camera gina pirmi kay sa court hindi kita kapasar sa kay judge kung hindi kita na madalang body-worn camera kag ginasito itagid nga all operations coordinated gina sa media. Si Police Colonel Thomas Joseph Martin, City Director sa Bacolod City Police Office. Padayon ang ginapatigayon nga monitoring sang Philippine Drug Enforcement Agency sa mga kabaranggayan kag mga barangay officials nga naga-engage sa illegal nga droga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Agent Bambu sang PIDEA Negros Occidental, humalin pa sa nagliligad nga mga tinuig ang PIDEA ang nagapadayon sa pagmonitor sa mga barangay officials nga imbolbado sa illegal nga droga. Suno kay Bambu ang monitoring nga ginpatigayon ang nagresulta man sa pagkadakop sang mga barangay kagawad sang barangay Alihis, subong nga tuig, barangay kagawad man sang syudad sang Talisay, Negros Occidental kag iban pa. Sunod diri ang tanan ang gina-validate man kag nagahimo man sila sang counter validation agod mahibaluan man ang involvement sang iban bangod sang administrasyon ni Anay President Rodrigo Duterte nga madamo sang nakalista nga barangay officials, politiko kag bisan uniform personnel. Naga-double time sa karon ng intelligence service ang PIDEA sa pag-validate kung nagasigi pa ang ginlista nga mga barangay officials, politiko kon mga uniform personnel ko na nagasigi pa ang involvement sang mga ini sa illegal nga droga. Suno kay Bambu bangod sa adjudication process ang iban nga pangalan ang nga nakalista ang cleared na. So this time gatala adjudicate no kay may ara sa proseso. So gadouble time ang aton nga intelligence service sa pag-validate kung ang mga dati nga mga official nga na-involved sa illegal nga droga sige pa bala o wala na or na-apprehend na. Ti subong nga buin-buinan gid man no kay may ara tay na-apprehend gid nga mga barangay officials. Nabatian si Agent Bambu sang PIDEA Negros Occidental. Sa iban pa ginaton sa ring nga babalita tinguhan sa syudad sa Bacolod nga wala sang ma-displace nga ma-driver sa traditional jeepney samtang ginapatuman ang Jeepney Modernization Program. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Lungsod ginapatuman sa karon nga moratorium para sa traditional jeepneys ang request mismo ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kag dapat may raman sa compliance nga obrahon ng mga drivers sa traditional jeepney. Suno kay Espino, ginanuman man nga matapos man sa mga drivers sa compliance sa tion matapos sa moratorium kag naglauman nga ini naman ang ulihi nga moratorium. Gipagman sa nga ginatutukan nila sa karon ang pagdihon sa programa agud masiguro nga wala sa ma-displace nga mga drivers sa traditional jeepneys. Ginatagman sa nga ang programa ang ginapangunahan sa LTFRB kag sang syudad sa Bacolod ang naghimo lamang sang tikang agud nga mabuligan kag matagan sang solusyon ang mga naapektuhan sang programa. Ang LTFRB ang nagapangibabaw sa sininga programa, not the local government. Ang local government ang iyaning role is ang aton nga sa transport sector is our local tricycles. Morning. Amo na siyang aton nga ginapaintindi but rest assured mo na ginapangitaan tagid sang pagi nga matagan sang solusyon ang tiligangon sang tagsa-tagsa nga maapektuhan sang sininga programa. Si Councilor Al Victor Espino ang chairman sang Committee on Transportation sang Sangguniang Panglungsod. Liwat nga ginpatigayon ang organic Farmers Festival sa Negros Occidental matapos nga ini ang wala ginhiwa sa sulod sang duha ka tuig bangod sa pandemic tugas sang COVID-19. Subong nga tuig liwat nga ginhost ang provincial government ang 15th Island Organic Farmers Festival nga nagbukas sining adlaw Nobyembre 23 kag magalawig tubtob sa Nobyembre 26 tuig 2022. Suno kay National Organic Agriculture Program Bernadette San Juan ang pagdevelop sang organic agriculture ang dako nga pagpanghangkat
sa subong nga panahon apang ang pagpatigayon sang kaangay nga festival sang 15th Negros Island Organic Farmers Festival sa Provincial Capitol Grounds and South Capitol Road ang makabulig sa pagpasanyog sang programa. Ang programa ang may tinutuyo nga food productivity, food safety kag mitigation sa nga climate change. Samtang mga mangunguma ang nagabatsyag sang kasakit nga tugas ang pagsaka sang presyo sang gatong kag presyo sang abuno. Ginpahayag man ni Sanuan nga ang pondo sang NOAP para sa 2023 ang nagdoble. Kagi niyang gamiton sa paghatag sang pangabuyan sa mga nagakinahanglan. Because of these reasons, we find solutions and on-ground actions. We are prioritizing the certification of participatory guarantee system, establishment of OA livelihood projects. Ito po talaga ang pulisiya ni Senator Villar. Sabi niya, tulungan mo yung mga OA practitioners by giving away livelihood projects. So for 2023, the fund of the NOAP has doubled and most of it will go to livelihood. Nabatian si National Organic Agriculture Program Bernadette San Juan. Kadungan sa ika-13 katuig anibersaryo sa Maguindanao Massacre nga nagluntad sa Banwa sa Ampatuan sa Maguindanao, gindumdum sang utod sa isa sa mabiktima ang kayo sini sang buhi pa. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Teresa Maravilla, mabinuligon ang utod sini nga si Delayta Bombo Bart Maravilla, pagod ba sa miman ini nga ginapalapitan sa nagapangayo sang bulig sa barangay 6 sa siyudad sa Bacolod. Sa kay Teresita, mabinuligon man ang utod sini sang buhi pa. Sunod antes sang natabo, may nahambal na ang biktima nga hindi ini makakontak sa isa kasi manabagod ma-cover ini sa filing sa COC sang may na istorya man ini nga may nagkutkot sa matatlo kabuho nga daw gym karako sang lulungan sa ila apang wala man sini ginasapak. Nagapanawagan man ini sa minablos sini sa iya utod nga dumdumon man ang tiya sini sa syudad sang Bacolod. Ano nga iski chairman na disa. Siya ang pinakakwandi nga iski chairman sang una yan kay mga kwan pa sa mga basketball na Dasig siya magkanoya kung may mga mangita sponsor bala. May uniform sa basketball ang mga ano niya. Daw sila naman lang natuya ang kwan sa Mindanao. Labis kan sila gaya daw ay naman kontak sa amo. Terus ang una yan sa buhi si Bart magkuya magkuhan niya dugay kaya asa sang may nadula sa iya yung hinapangita iya sa akon ginasaya kontak. Kabay sa pagpahayag ni Teresita Maravilla ang utod ni Delayta Bombo Bart Maravilla. Kag sa katapusan nga balita, dakop ang isa ka street level individual sa ginpatigayon. Katapusan nga balita, dako pa isa ka street level individual sa ginpatigayon nga bypass operation sa bayan sa Silay City Police Station sa St. Francis Phase 8 sa Barangay 4, Silay City, Negros Occidental. Ginkilala ang sospechado kay Ariel Abillar, 41 anyos, single automotive mechanic residente sang Sitio Bara, Batos sa Barangay Mambulak sa Silay City. Nakuha saya ang siyam ka mga suspected sa buo, kalakip na ang bypass item kag position item. Saka disposable items, isa ka itom nga coin purse kag 1,200 pesos nga bypass money. Ang nakuha nga suspected sa buo ang nagabugat sang 9 ka gramos kag nabalor sang 61,200 pesos. Nakaunong na ang suspect sa Silay City Police Station kag baga pagatubang sang kaso kapag lapas sang RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Pero antes ang tanan, aton sa ring Christmas countdown, may nabilin nga 33 dias lang Pasko na, Miyerkules subong edisyon, petsa 23, sa mula sa Nobyembre tuig 2022. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton ring Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Sibuyas Bombay Gid. Sa tagsa ka magpalso ang transaksyon
Ukon anuman nga problema ang atubangon, sibuyas Bombay gid ang kasami mabatian nga tinaga. Problema sini ang ginapatunda. Ini anangin nagmatuuron sa presyo sang Bombay sa karon. Ang pagsaka sang presyo wala sang tupong, gobyerno wala gid nakapugong. Sa tag na pulo tubtob 20 pesos ang bilog sini. Ang pagluto daw kalimtan mo na lang ini. Daw wala na gid katarungan ang nagakatabo. Biktima mga ultimo nga pumuluyo. Amo ini nga hindi na lamang naton paglauman. Presyo sang bugas mapanubuan. Kay wala gani sa may nahimo sa presyo sang Bombay nga wala man sang kakulang sa supply. Sibuyas Bombay gid ang nagakatabo karon. Di na yan ang aton nga direksyon. Hindi tanan nga bagay isalig sa importasyon. Kalapad sang aton kadutaan para sa pagpananom. Sibuyas Bombay kalakip sa mga lamas kung pagatawgon. Mga panakot para sa aton mga lulutoon. Importante nga mayara sa tagsa ka kusina, sigano sabor sang linuto ang madula. Kung matagan tanis ang gobyerno, atensyon, mangunguma buligan sa produksyon. Siguro makaangkon kita sang tayuyon nga supply sa presyo nga alalangay. Ang ini nga pangunahunang pananawan ang ginpadala ni Rodney Agravante sa Barangay Tangob, Bacolod City. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
vegetables. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain. Sa atong sinikaran Christmas countdown, 32 diyas na nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami na pagpalagay sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules edition sa Platutunan petsa 23 sa bulan niya sa Nobyembre, ikaunsi nga bulan sa tuig 2022. Kamusta na welcome na may nga po sa ating mga suki, may nga po sa atin na si Matagpulapti, mga kabombo natin sa kabusan sunod sa Bacolod, mga suki natin sa mga banok kasalan sa kabusan niya sa atong silinga probinsya. Masako-sako na palibot niya sa sunod sa Bacolod. Inugpuli na sa mga estudyante, inugpuli na sa mga trabahante. Kapo yung tagsadri kapon Bombo Dennis Rubica. Ang mga balita nga aton nga patamod, balita aton yung ribalon sila nga palagad siya palatuntunan. Kanto kita sa aton sila mga nagpauna nga mga balita, local task force commander sang Bantay Bihis sang Philippine National Police nga si Police Brigadier General
Robert Gallardo. Nagbisita siningadaw ya sa Bacolod City Police Office. Samtang isa ka driver sa motorsiklo patay matapos nga nakasumalang sa isa ka aksidente sa may syudad ya sa Himamaylan. Sa aton sinima nagapaunay ang mabalita sa palibot ya sa pungsod polis nga akusahan sa pagtorture kag pagtanom sa ebidensya batok ya sa duwa ka mga individual dito sa syudad sa Caloocan sa tong 2017 sa kasagsagan sa kampanya batok illegal nga droga ang ginpamatbatan sang korteo sang life imprisonment kag pagbayad sang danyo sa pamilya. Santang anay Executive Secretary Vic Rodriguez ginpahalin sa Partido Federal ng Pilipinas ang nagapanguna nga partido ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa aton siniya balita sa luwasang pungsod, ginpahay karon sa Virginia Police nga madamong patay kag madamong pilason sa isa naman ka shooting spree sa isa ya kakilalang department store ito sa Walmart sa may Virginia sang panglutang sang isa ka wala pa ma-identify nga sospetsado. Sa mga balita nga ato ni Balon sining hapon, balita nga dapat niyo bantayan sining hapon palagad siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses. Balik din po malaki sa platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time, mga balita na ni Bombo Cherry Grace at sa patrol. Ang pagbisita sa Bacolod City Police Office ni Police Brigadier General Robert Gallardo, ang Task Force Commander sa Bantay Bihis na sa Philippine National Police. Ay palapit nga mabalita sa pakilinya, Bombo Cherry Grace at sa patrol. Mayong hapon, Kamin. Yes, Bobo Dennis, live kita diri subong sa Capitol Lagoon kung sa diin diri ginaselebrar ang ika-15 nga Negros Island Organic Farmers Festival kung sa diin makit-an diri naton ang mga nagasari-sari nga baligya sa mga taga-probinsya man sang Negros Occidental. So from crops nila, Bobo Dennis, mga arts and crafts. So ari diri present kay diri ang ila ginabaligya, Bobo Dennis. So tanan ini nga ginabaligya nila is fresh from the farm kag very organic gid, Bobo Dennis. Di makit-an diri nga nagasari-sari nga mga utan, nga prutas, mga na-processed product nila pero organic sa gihapon, Bobo Dennis. Kag nakit-an din nato na ubos na ang lechon nga rabbit. So wala na diri may ginabaligya, Bobo Dennis. So base buwas nalain naman nga set sa ginabaligya nila nga lechon nga rabbit. Patok na patok gid diri sa syudad sa Bacolod ang ining klase nga lechon, Bobo Dennis. Samtang, Bobo Dennis, makato kita sa natipon nga balita. Isa ka 22 anyos nga lalaki patay matapos iniya nabungguan sa isa ka salakyan nga ginamaneho ni Evelyn Salvador, 62 anyos, residente sa Barangay Buena Vista, syudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Samtang ang biktima ginkilala nga si Lito Garzon, 22 anyos, residente sang Sitio Wayang, Barangay 3 sa Nasambit man nga syudad. So samtang pakadto ini nga biktima sa Barangay 3 nanggikan sa Barangay Suang, nagsugataay ini sila sa ginamaneho sa suspitsado kung sa diin makadto ini tani ang suspitsado sa Kabankalan. Nag-overtake ini nga suspitsado sa 2 ka truck kag wala ini niya nakit-an nga may masugatan siya nga gamaneho sa motorsiklo. Te amo to nga dasi siguro ang o na dasi may posibilidad nga dasi gid ang padlagan sang 2 ka vehicle. So amo na nga dako gid ang impact kag napatay gid ini o na dead on arrival gid ini ang biktima, Bobo Dennis. Nang suno sa mga kapulisan dito sa
Himamaylan City Police Station, mayara na lang sang settlement sa tunga sang suspetsado kag biktima kay syempre aksidente man ni Bombodanes kag 62 anyos naman ang nagamaneho sang nakabunggo sa biktima Bombodanes. So Bombodanes, yari bala pamatian naton si Police Corporal Mark John Dato ng traffic investigator sang Himamaylan City Police Station. Ali ang ating biktima ang kasakay sa Raider on 50. Halin siya sa Barangay Suay, kadto sa Mamaylan City sa Barangay 3. Tapos ang Fortuner halin sa Mamaylan, pakadto naman sa Kapangkalan. So, di ba table naman sa may Hacienda Nueva, ang Tuoy sa may kurbada gagampi ng dalan, di ba pinatabo ang ang ila pagbungguan ay. Si ma'am ni nag-overtake sa may nasundan sa duwa ka truck. Bali nagkuha si ma'am, nagkuha sa motor na bungguan ay sila sang grader. Tapos nagtabog ang reader pro 5 meters more or less ang kalayoon. Tapos DOA ni mamatong biktima ang driver sang reader. Sigid gali ang padalagan sang ining suspetsados. Hindi naman ma-determine ma'am kaya sa mga nag-overtake sa o posible ang isa to tasig man kay naka-reader mo mga kailan concept na mga motor ma'am mga hinakuhaan ang nila mga panet tapos why sila naka-helmet so posible tasig man kurot lagas ang isa mo makikita mo overtake mo o may head-on collisions lang ito. Ang ini motorsiklo, sir, yara siya sa inner lane. Sa inner lane sa ma'am, sa opposite direction. Kaya sir, diin subong ang suspect, sir? Ang suspect subong naka-confine sa each ma'am sa Kapangkalan. Kaya pagkapit ko ito nag-tremble sa Bulaga, hipi, basi may edad na 62 years old. So, ginag-advisean ko ang nung sa Kapangkalan sa hospital. So, dito naging dala si each ma'am. Hali kagapon, may natabo ng initial settlement, ma'am, nag-istorya rin ng both parties na mapuliganay na. So sir, sir ang panugyan mo sir sa mga drivers natin, especially sa pagpadalagan sa dalanon sir? Ano na lang yung halong magpangamuyo at magsakay sa salakyan, mga muyo gidanay. Tapos hindi magdali, ginainay lang kasi pamisaron ng pamilya, ang gawlat, hindi na maliwat kung anong matabo, hindi na maliwat. So sa mga drivers naton da Bombodanes no, siguraduhon gid kung mag-overtake sa dalan nga wala ini sang masugat ante syempre kung yara daan sa blind spot man bala ang ginasundan mo te delikado man Bombodanes. Sige. Bombodanes samtang nagbisita Bombodanes report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Atiyan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa motong gintuan na sa isa ka Fortuner kay motorsiklo sa Mamaylan ti masubo patay ang driver sa nasambit siya motorsiklo. 59 minutos na kalikan sa takta alas 5 sa hapon sa Bayan Kawas News Center sa aton nga Bombo Network News. Makalagan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, araw ngayon ng Miyerkules, Nobyembre 23, 2022. Sa ating Christmas countdown, 32 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, kapatid ng napaslang na broadcaster na si Percy Lapid hiniling kay Suspended Bureau of Corrections Director General Bantag na personal na itong dumalo sa preliminary investigation dyan sa Department of Justice kung wala raw kinalaman talaga sa naturang krimen. Private lawyer naman ng Maguindanao Massacre victims umapila sa Department of Justice na madaliin ang pagresolba sa kaso kasabayan ng ika-13 anibersaryo ng malagim na pangyayari. Commission on Appointments, kinumpirma na ang designation ni Executive Secretary Bersamin at Finance Secretary Jokno. Nasa mahigit 2.5 million pesos naman na halaga ng cocaine at iba pang illegal na droga na kumpiska sa isang bodega sa Taguig City ayon yan sa Bureau of Customs. Pagdedeklara ng state of calamity dun sa lungsod ng Mandaue, tinitingnan ngayon ng kanilang liderato o ng pinuno ng syudad dahil nga sa milyong halaga ng naitalang pinsala sa mahigit 3,000 individual na naapektuhan ng malaking sunog. Sa international news naman, si Pope Francis ipinag-utos ang pagtanggal sa mga leader ng Caritas Internationalis, kabilang dyan si Cardinal Tagle. At mamaya may update tayo dun sa naitalang 10 na naman na nasawi sa panibagong mass shooting na nangyari doon sa isang supermarket sa Virginia, USA. Sa sports news naman, Morocco at Croatia maghaharap ngayong gabi sa FIFA World Cup 2022. At mamaya, alamin din natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mga Pinoy doon sa Saudi Arabia. Nakisaya rin sa makasaysayang tagumpay ng Saudi National Football Team kontra naman sa Argentina. At ngayon sa ating mga detalye, mayroon na raw sinusundan na good lead ang Philippine National Police o PNP kaugnay pa rin ang kinaroroonan ni dating Bureau of Corrections Deputy Security Officer Ricardo Zuleta na isa sa mga sinampahan ng reklamong pagpatay para sa kaso ng pagpaslang dito sa broadcaster na si Percival Mabasa o mas kilala sa tawag ng Percy Lapid. Ito ang sinabi ni Roy Mabasa, ang kapatid ng napaslang na broadcaster, at sinabi nito na hindi naman naidetalye pa ng kanilang mga source ang issue at sa halip ay ipinauubayan na lamang nila sa Philippine National Police ang paglalahad nito o ng naturang usapin. Si Sulweta, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay kasama ng suspendidong Bureau of Corrections Chief na si Gerald Bantag ay sinasabing mastermind sa Lapid murder, pati na sa pagkamatay ng bilibid inmate na si June Villamor. Sa preliminary investigation ng Department of Justice o DOJ na ginanap kanina dyan sa lungsod ng Maynila ay no-show itong si Sulweta at wala ring abogado, kaya naman ay kahit kinatawan na nagpakita sa naturang aktibidad. Kanina ay humarap naman sa pamamagitan ng video conferencing ang 10 respondents na person deprived of liberty o mga bilanggo na naharap din sa reklamo ukol sa pagpatay kay Lapid. At si Bantag ang missing piece sa ginawang investigasyon ng Department of Justice ayon pa dito sa mamamahayag na si Mabasa.
Kaugnay pa ng balitang yan, ang kapatid ng napaslang na broadcaster na si Percy Lapid hiniling kay suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag na personal lang dumalo sa preliminary investigation sa Department of Justice kung wala talagang kinalaman sa naturang krimen. May karagdagan pang report si Bombo Gerald Ulep. Todo ngayon ang panawagan ng kapatid ni Percy Lapid na si Roy Mabasa kay suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag na sana ay lumantad o personal na humarap sa idraos na preliminary investigation ng Department of Justice kaugnay sa naturang kaso. Ang susunod na investigasyon sa pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid ay isasagawa sa Disyembre 5 dakong 1:00 ng hapon. Sa unang araw ng preliminary investigation kanina ay hindi sumipot si Bantag. Ang investigasyon ay nireset naman dahil mali itong middle name na nakasulat sa ipinadalang sabina kay Bantag. Iginiit ni Mabasa na mainam na lumantad si Bantag para magkaroon siya ng pagkakataon na patunayang wala siyang kinalaman sa krimen. Ipinaliwanag naman ni Mabasa na hindi sila nagmamadali dahil ang nais lang umano nila ay makuha ang hustisya kaya hahayaan na lang nila na gumulong o magpatuloy ang pagdinig dahil ito naman ang naaayon sa batas. Kaugnay nito, tukoy na rin daw ng National Bureau of Investigation ang pangalan ng ilang individual na nagbabanta sa buhay ng pamilya Mabasa. So far nag-wane na yung threats yung threats na may tumatawag almost wala na yan. In fact, nagkaroon na ng tracing doon sa ibang mga threats ang NBI. Sinabihan na tayo kung sino-sino yung mga behind but I'll just let the NBI siguro in the future to tell you kung sino-sino yung mga yon. Samantala, dahil pinayagan naman daw ng Department of Justice Panel of Prosecutors ay posibleng sa video conferencing na lamang dadalo si Bantag sa susunod na preliminary investigation sa Disyembre 5. It will all depend because the panel, as I've said, the panel already allowed appearance through Zoom. So it can be through Zoom, it can be by personal. But just like the other respondents, the panel is also concerned about the security of these people involved. Kaninang umaga nga ay nireset ng Department of Justice ang preliminary investigation matapos magka-issue sa sabina na inilabas sa laban kay Bantag. Ayon kay Attorney Balisong, abogado ni Bantag, ito ay dahil sa umano'y maling middle name na nakasaad sa ipinadalang sabina na Soriano sa halip na Kitalig. Lumalabas daw tuloy na two different individuals. Ito dalawang magkaibang tao. Pero kanina naman ay agad nang pinareceive ang tamang sabina at merong 10 araw si Bantag para maghain ng kanyang counter affidavit. Dagdag ni Balisong, nagpakita siya sa pagdinig kanina para i-manifest itong kanilang obserbasyon. Idinepensa naman ni Balisong kung bakit hindi niya inungkat itong maling middle name ng tanggapin niyang personal itong sabina noong Lunes sa Department of Justice. Anya, ito ay dahil ang preliminary investigation daw ang tamang panahon at forum para rito. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa mga karagdagan pa nating balita. Ngayon mga kabombo, ang anibersaryo ng malagim na pagpaslang sa ilang individual dyan ho sa Maguindanao. Ito yung tinatawag na Ampatuan Massacre kung saan ay karamihan sa mga pinaslang ay miyembro ng media. Yung private lawyer po ng Maguindanao Massacre victims ay may apila sa Department of Justice. Ating alamin sa ulat ng Bombo Radio, Coronadal. Umapila si Atty. Nina Santos, ang private lawyer ng Maguindanao Massacre victims sa Department of Justice at iba pang ahensya ng gobyerno na tulungan silang madaliin ang pagresolba ng kaso kasabay ng 13 anibersaryo ng karumal-dumal na krimen ngayong araw. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Atty. Santos, sinabi nito na mula sa simula kasama na siya ng mga kaanak ng mga biktima sa pakikipaglaban upang makonvict ang mga prime suspect sa massacre, lalo na ang pamilya Ampatuan. Sa katunayan, kagaya ng mga kanyang natanggap upang bitawan ng kaso. Kaya't hanggang sa ngayon, patuloy niyang sinusuportahan ang mga pamilya at sa katunayan, naisampa na nila ang apila sa kaso lalo na sa civil aspect. Dagdag pa nito, ipinapaunawa rin niya sa kanyang mga kliyente na may due process ang justice system sa bansa, kaya't kailangan din nilang maghintay. Sa ngayon, umaasa siya at ang mga pamilya
pamilya ng 58 biktima na mahuli na ang mga at-large na suspect at magiging paborable sa mga biktima ang resulta ng kanilang isinampang apina. Sa ganitong paraan umano masasabing makukuha na ng mga biktima ang full justice na matagal na nilang inaasama. Pinapanawagan natin na sa mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman dito sa Maguindanao Massacre case na sana madalian nila ang pagresolba ng mga kaso at sa mga biktima naman since sinusunod natin ang due process, so hintayin natin na magkaroon ng decision yung mga nasa Court of Appeals at maghingi ng mga tulong sa ating mga partners sa media, no, na kung pwedeng kalampagin ang mga nasa posisyon at para hindi na makalimutan yung kasong ito. Si Attorney Nina Santos, ang private lawyer ng Maguindanao Massacre victims, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mahal Kabayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Samantala, tumungo naman tayo doon sa may Senado dahil itong si Senator Grace Poe dumipensa na kayang palaguin ang ekonomiya ng Pilipinas kahit na wala ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. May karagdagan pang detalye si Bombo Aliza Eclarinal. Dinipensahan ni Senator Grace Poe na kayang palaguin ng ating gobyerno ang ekonomiya nang wala ang mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa ating bansa. Ito ay inihayag niya sa naganap na pagdinig ngayong araw, ika-23 ng Nobyembre. Ayon pa kay Committee of Public Affairs Chairwoman at Senator Grace Poe, hindi may kakaila na patuloy pa din ang mga nagkakaroon ng maraming krisis, pati inflation na kasalukuyang nararanasan ng Pilipinas. Giit niya, ang problema umano sa ibang mga Philippine Offshore Gaming Operators ay ang mismong namumuno dito na masyado na daw mataas kung sila ay umasta na kung saan isa sa naging dahilan kaya sila ay pinapatanggal na sa ating bansa. Anya, kahit daw mag-relocate ang mga ito sa ibang bansa ay tatanggihan sila dahil sa kaugalian ng mga namamahala dito. Pakinggan pa natin ang naging tinig ni Senator Grace Poe. It's also important to note that all the economic managers of the president are not really very supportive of this industry. They think that we can make it without them. Now, having said that, I understand that half of the square meter rental of the office space is really from POGO. I understand that. But as you said, it's also a time where the market is really correcting itself already, which should have happened as early as 2015. Yes, there's a world crisis going on, and inflation is everywhere. Interest rates are actually increasing again. Kaugnay niyan, kinuwestiyon din ng senadora ang kalagayan ng ekonomiya ng ating bansa kumpara noong panahon na nagkaroon ng lockdown dahil sa pandemya ng COVID-19. Ayon naman sa Chief Executive Officer ng isang consultant company na si David Lee Chu, nakakabawi na daw ang ekonomiya ng ating bansa na kung saan ang mga ibang establishmento tulad ng mga hotels ay nakakapag-operate na ng maayos dahil bahagyang niluwagan na ang COVID-19 protocols ng ating bansa. Kung maaalala mga kabombo at ka-Star Nation, nagbaba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng bagong mga protocols na unti-unti nang ibinabalik ang normal na pamumuhay sa ating bansa matapos ang 2 taong pagkaka-lockdown. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. The office sector and residential sector are still in a flux because despite the lockdowns and COVID, the office sector continues to grow, but it's coming from a very low base. In 2019, the total office transactions were at 1.7 million square meters. In year 2020, it went down to about 380,000, more or less. In 2021, it started to recover to about 580,000, more or less. This year, 2022 full year, we expect it to be somewhere around 700 to 800,000 square meters.
So it's still about half of what the numbers were in 2019, and the reason for that is because of the POGO sector having contracted significantly in the last 3 years. They gave up about 630,000 square meters of space, and the delta between what we have today, which is between 700 to 800 and 1.7 million in 2019, it's all POGO. So the POGO sector is responsible for about 700 to 800,000 square meters of demand in 2019. At yan si Lichu Property Consultant Chief Executive Officer David Lichu. Dagdag dyan, inihayag pa niya na malaki umano ang naging tulong ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa ekonomiya ng ating bansa. Una rito, iginiit din ng ilang mga senador na ang presensya ng POGO ay may kaugnayan din sa mga kidnappings at illegal work permits sa loob ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, pinawi ni Department of Finance Secretary Benjamin Jokno ang pangamba ng publiko na mananatiling magkakaroon ng problema sa inaharap na panahon dahil anya ay manageable pa rin ang kasalukuyang utang ng Pilipinas. Ito ang inihayag ng kalihim sa Commission on Appointments na siyang naghimay ng kanyang ad interim appointment. Anya, ang debt to gross domestic product o debt to GDP ay tumaas dahil nga sa epekto ng COVID-19 pandemic, ngunit ito ay hinaharap na ng ating bansa. Paliwanag pa ng opisyal na bago magpandemya, nasa mas mababa pa nga sa 40% ang debt to GDP ratio o gross domestic product ng ating bansa. Tumas naman sa 62% dahil sa pandemic, dahil kinailangan na bumili ng mga bakuna at mataas na demand sa health services. Kung ikukumparaan niya sa ibang bansa na pumapalo ang kanilang pagkakautang kumpara sa gross domestic product ratio sa 100% o kaya naman yung iba nga 200% pa sa maraming European countries. Nananatili namang manageable ng Pilipinas ang naitalang 62% na pagtaas ng utang ng pamahalaan. Ipinunto pa ng Finance Chief na may matatag na economic strategy ang gobyerno ng Pilipinas na magpapalago sa ekonomiya ng 6.5 hanggang 8% sa susunod na 6 na taon. Sa pamamagitan din ng mas mataas na revenue, mas mahigpit na expenditure o kaya paggastos ng pondo ang mapapangasiwaan ng maayos para sa mga pagkakautang ng bansa. Sa pagtatapos naman ng buwan ng Hulyo, ang utang ng Pilipinas ay lumobo sa 12.89 trillion pesos. Base na rin sa data mula sa Bureau of Treasury. Tinatayang papalo ang pagkakautang ng bansa sa 14.63 trillion pesos. Yan ay sa katapusan ng taon. Samantala naman, hinimok ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga Pilipinong scientist na maging aktibong katuwang ng gobyerno sa nation building. Sa pagbubukas nga ng 2022 National Science and Technology Week, kinilala ng Pangulo ang kahalagahan ng agham at teknolohiya sa pag-unlad ng ating bansa. Kaya naman muli nitong hinimok ang mga Pilipinong siyentista, mga researchers at inventors na manatili sa Pilipinas at ibahagi ang kanilang mga nalalaman lalo na sa mga kabataan. Nangako naman si Pangulong Marcos Jr. na patuloy na susuportahan ang mga ito. Pagtiyak pa ng Presidente, kaisa ng mga Pilipinong scientist ang administrasyon sa pagsusulong ng mga programa pagdating sa science and technology, gayon din sa pagsasaliksik ng mga solusyon para sa problema ng bansa, lalo na sa sektor ng agrikultura. Hinikayat din ng Pangulo ang departamento at iba pang mga kaukulang ahensya na pondohan ang mga institusyong nasa research at development. Gayun din, napalawakin ng scholarship pa sa mga estudyante para dumami ang mga scientists, researchers at innovators sa Pilipinas. Narito naman ang naging karagdagan pang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So I hope this year's celebration will be a beacon of hope for all Filipinos to bounce back better, building upon science, technology, and innovation.
Science and technology play a crucial role in securing a better future for our country. It allows us to employ our knowledge and develop practical solutions to modern-day problems. Technology in particular helps us meet everyday needs easier and faster. So the part that education plays is extremely important. We, unfortunately in the Philippines, when we are graded alongside our neighbors in Asia, in ASEAN, do not do very well when it comes to the STEM subjects. And so that is what we need to encourage. The material I can see is available. It is just a question of us incorporating it into our curriculum, our curricula. It is just up to us to give it an emphasis, because in every aspect, the STEM subjects have become terribly, terribly important. Samantala naman, makakatulong din umano ito para yan sa binabalangkas na Center for Disease Control and Prevention para sa posibleng pagkalat muli ng mga bagong sakit sa mundo. Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator. Mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, kukuha po tayo ng update dyan sa Qatar sa nagpapatuloy ng mga laro, sapagkat yung Morocco may laban ho ngayon mga kabombo, mga Kastar Nation. So isa ho ito sa mga antabayan na natin sa pagpapatuloy ng mga laban dito ho sa ating mga inaabangang laro dyan sa FIFA World Cup mamaya lamang. Samantala, sa iba pang mga balita, kinumpirma na ng Commission on Appointments ang designation o pagkakatalaga ni na Executive Secretary Lucas Bersamin at Finance Secretary Benjamin Jokno. Ang Commission on Appointments Panel on Executive Secretary at Presidential Communications Offices ng Office of the President at ng Philippine Space Agency ang nagsagawa ng deliberasyon sa appointment ni Bersamin, habang ang Commission on Appointments Committee on Finance naman ang nag-deliberate ng designation ni Jokno. Kinumpirma naman ng plenaryo ng Commission on Appointments ang designation ni Bersamin at Jokno, kasunod na rin ng rekomendasyon mula sa panel. Sa kabilang banda naman, ipinagpaliban ang deliberasyon sa ad interim appointment ni Commission on Audit Chairperson Gamaliel Cordoba. Tinalakay nga ng Commission on Appointments, Constitutional Commissions at ng Offices Panel ang appointment ni Cordoba, subalit sinuspindi naman ang pagdinig dito matapos na magkaroon ng pagkasagutan sa pagitan ni na Senator Risa Ontiveros at Sagip Party List Representative Brodante Marcoleta nang maungkat na naman ang isyu sa pagsasara ng isang media giant. Samantala, nakumpiska ng Bureau of Customs ang mahigit 2.65 milyong pisong halaga ng cocaine at iba pang illegal na droga sa isang bodega dyan sa Taguig City. Nasabat ang nasa 500 gramo ng suspected cocaine, iba't ibang klase ng e-cigarettes o kaya naman tinatawag na vape cartridges na naglalaman ng hinihinalang marijuana oil at mahigit kumulang sa 300 o 30 gramo ng hinihinalang kush o yung hybrid na marijuana at iba pang mga paraphernalia. Ang mga nakalap na ebidensya ay ito-turn over naman sa Philippine Drug Enforcement Agency doon sa kanilang laboratory service para sa qualitative at quantitative examination at para sa paghahain na rin ng kaukulang mga kaso. Ang isinagawang raid ng Bureau of Customs ay may kaugnayan pa rin sa joint operation ng Bureau kasama na ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Pati na ho yung Armed Forces of the Philippines sa bahagi ng Ayala Alabang Village dyan sa Muntinlupa City noong nakalipas nga na linggo, kung saan ho ay nasabat naman ang nasa 149.6 million pesos na halaga ng shabu. Mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, may mga update pa ho tayo. Kaugnay ho dun sa mga pangyayari doon naman sa Indonesia, kung saan ho ay nadagdagan pa yung bilang ho ng mga nasawi dahil sa 5.6 magnitude na lindol.
Samantala pa, dumako pa tayo sa ibang mga balita mula naman sa labas ng probinsya dahil si Philippine National Police Chief Azurin at si Interior Secretary Abalos naman nagbaba ng direktiba sa mga regional at provincial headquarters para yan sa mas mahigpit na media security. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Iniulat ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nagbabana ng direktiba sina PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. at Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa mga regional at provincial headquarters para sa inisyatibong pagpapaigting pa sa seguridad para sa mamamahayag sa bansa. Sa gitna pa rin ito ng mainit na kaso sa pagpatay sa veteranong broadcaster na si Percival Mabasa o mas kilala bilang si Percy Lapid. Maging ang iba pang mga insidente ng walang awang pamamaslang sa ilang media personnel sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ayon kay Fajardo, ayaw nang masundan pa ng Philippine National Police maging ng pamahalaan at iba pang sangay nito ang nasabing karahasan laban sa mga miyembro ng media kung kahit patuloy ang kanilang ginagawang pagpapanatili sa mahigpit na koordinasyon at relasyon nito sa mga mamahayag. Dagdag pa niya, agad at nilutugunan ng pulisya ang security concerns o assistance na kinakailangan ng mga miyembro ng media na magpasaklolos sa kanila. Ito anya ay sa pamamagitan ng security at media vanguards na itinatag ng Presidential Task Force on Media Security kung saan ang tumatayong focal person ang mga regional at provincial public information officers. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Initiative po sa National Headquarters ay may direktiba na po ang ating GPNP na ating SILG, si Atty. Benhar Abalos, na i-replicate po itong efforts and initiative na ito po down po sa mga regional headquarters po natin at mga provincial headquarters para po masustain po at ma-maintain po yung ating close coordination and relationship sa ating po mga media friends and partners dahil this is intended to further foster po yung ating camaraderie and yung relationship natin sa mga media. And of course, para na rin sa kanilang protection po dahil alam po natin na naging mainit nga po yung issue doon nga po sa kaso po ni Percy Lapid at ayaw naman po natin yan masundan. Kaya nga po ang ating efforts po ngayon ay geared towards dun sa harmonization po ng collaboration natin sa mga kasamahan po natin sa media. Kaya asahan niyo po, tuloy-tuloy po ito at marami po na pong mga pagmi-meeting po tayong namomonitor na nangyayari po sa baba, particularly dyan po sa mga regional headquarters po kung saan yung kanilang mga respective PNP press corps, whether on a national level, yung kanilang mga local press corps po ay ini-engage po ng PNP to make sure po na kapag sila po ay may mga security concern o kailangan po ng mga assistance in their respective areas of operation po ay mabilis po ang ating coordination. At dyan po papasok, ma'am, yung mga tinatawag po natin mga security and media vanguards po na itinatag po through the Presidential Task Force on Media Security. Kaya yung ating pong mga regional and provincial public information officer ay siya pong tumatayo ng mga focal person po na kung saan yung ating mga media po from the regional, from the national and provincial and municipal level po ay mabilis po sila makakapag-coordinate po sa atin through their respective media vanguards po. Yes, Bombo Marlene. Okay. Mamaya ay check natin uli yung kanyang linya kaugnay pa rin sa mga development na yan. Sapagkat angkop ngayon sa mga panahon na ito dahil anibersaryo nga noong ika-13 taon na ho na pangyayari yung Maguindanao Massacre. Samantala, sa atin pong mga paalala. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo at Ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! Viva!
Viva! Viva! Viva, Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the Face-to-Face Dinagyang 2023. Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! Samantala pa, dumako tayo sa ibang mga balita dahil ilang mga nagtitinda naman sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila, kamot-ulo pa rin sa patuloy yan na pagtaas ng presyo ng sibuyas sa merkado. May mga nakalap pang panayam si Bombo JC Galvez. Kamot-ulo na naman ang ilang mga nagtitinda ng sibuyas sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila kasabay ng sunod-sunod na aumento nito na siya ring dahilan ng pagtumal ng bentahan sa merkado. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga nagtitinda, nakaiiyak daw ang presyo ng sibuyas ngayon kung saan lalapit ka pa lang daw para bumili, maluluha at malulula ka na agad sa taas na presyo nito. Ayon kay Raymart Sunga, mahigit 2 dekada nang nagtitinda ng mga gulay, ngayon lang daw talaga umabot sa ganitong presyo ang mga sibuyas. Dagdag pa niya, mababa raw umano ang kanilang kinikita sa ngayon sa pagtitinda ng sibuyas at malaki ang inilalabas na puhunan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Raymart Sunga. Ngayon lang nagkaganito, sumobra talaga taas ng mga presyo ng gulay. Matagal ko nagtitinda, ngayon lang umabot ng ganyan yung mga sibuyas. Malayo. Pinakamataas kasi dati, nasa 180 puhunan na yun. 200 bentahan ngayon, umabot na siya minsan ng 300, bumaba pa yung lagay na yan. Halos lahat nagsasabi ng mahal talaga ang gulay. Hindi lang yung sibuyas, lahat talaga. Mababa sir, pero malaki ang puhunan. Sa ganito kaliit, mga 10K na yan, kailangan. Dati namumunan ka lang, pwede ka na magsimula ng 5,000. Ngayon, 5,000 mo, isang item lang yun, wala na halos mabibili. Tapos magkano lang din tubo, wala pa 1,000 tubo nun. Samantala, sa payag naman ni Junjun, matagal na rin nagtitinda ng gulay sa Quiapo sa Maynila. Wala raw talagang supply ng mga sibuyas ngayon, maging supply sa ibayong dagat ay wala rin daw kaya mahal ang sibuyas. Dagdag pa niya, walang mintis ang reklamo ng mga mamimili, lalo na raw yung mga nagbabudget. Pakinggan natin ang pahayag ni Junjun sa panayam pa rin ng Bombo Radyo. Ay, Diyos ko, nakakaiyak. Lalapit ka pa lang, maiiyak ka na. Yung puti kasi halos nanggagaling sa ibang bansa pero ngayon actually wala talagang puti ngayon kaya meron man medyo mahal talagang tinatago nila. Parehas na rin eh. Talagang wala tayong sibuyas talaga ngayon. Talagang wala rin imported kaya mahal ang sibuyas. Araw-araw, madaling araw pa lang, ang dami na lang yung mga mamimili talaga. Talagang sumasakit ang ulo. Talagang lalo na yung mga nagbabudget. Dati, pag nagluto ka, ginagamit mo 3 sibuyas, 2. Ngayon parang halos kalahati na lang yung ginagamit mo para makatipid ka. Medyo, alam mo, ang laki ng puhunan mo tapos yung tubo mo konti lang kasi hindi mo na rin siya pwedeng taasan talaga na kasi yung tao talaga hindi na kaya, umaayaw na. Batay sa pinakauling monitoring price ng Department of Agriculture, nasa 280 pesos ang presyo ng kada kilo ng pulang sibuyas sa mga palengke sa National Capital Region. Habang umaabot na sa 400 pesos hanggang 450 pesos ang presyo ng kada kilo ng sibuyas sa ilang mga supermarket at grocery stores. Pahirap pa naman ang pagkakaroon ng puting sibuyas sa merkado dahil sa mababang supply nito. Ayon sa Philippine Chamber for Agriculture and Food Incorporated, normal namang tumaas ang presyo ng sibuyas habang patapos ang taon dahil inaani ang sibuyas mula Enero hanggang Abril at 6 na buwan ang kadalasang itinatagal nito. Pero hindi anila makatarungan ng mahigit 200 pesos na kada kilo nito. Sa taya ng Philippine Chamber for Agriculture and Food Incorporated, hindi dapat lumagpas sa 100 pesos kada kilo ang retail price ng sibuyas sa palengke, lalo't hindi hamak na mababa ang kuha ng mga traders sa mga magsasaka nito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup
2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kapiling ho natin ang ating Bombo International News Correspondent, direktamente live dyan ho sa Qatar, si Bombo International Correspondent Melchor Umanito Jr. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly. Magandang gabi po sa inyo. Oh, yes, Bombo Dennis, magandang gabi dyan sa Pilipinas. So dito sa Qatar ay hapon. So, nasa 1 o'clock in the afternoon. Wow! Anong temperatura po dyan ngayon sa Qatar? Dito naman sa bansang Qatar yan, so malamig na yung weather condition dito. So talagang malapit na yung winter season. Eh mukhang may malalaking laban din na nakahanay ngayon, ano? Yung Croatia, Morocco at meron din yung Germany at Japan. So, kumusta ang atmosphere dyan ngayon sa Qatar? Dito pa rin sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022, Bombo Melchor. So dito sa Qatar talagang excited lahat ng mga fans ng mga respective teams. Lalo na siyempre ang Morocco, marami ding mga taga-Morocco dito sa bansang Qatar. Laban nila today ongoing. So nandito ako sa Marriott Hotel. Meron kasi yung distong mismo doon sa loob. Yan, so it's a restaurant. So nakalimutan ko lang dala yung ID ko. Pero andun, kung dala ko lang yung ID ko kasi galing ako ng work. Then naiwan ko lang yung wallet ko. Supposedly makapasok sana ako para andun yung mga fans sana ng Morocco and Croatia. Pero siyempre excited na lahat ng mga kabayan natin para sa resulta mamaya. So ng Team Morocco at saka versus Croatia. And mamaya naman will be sa Germany versus Japan sa Khalifa International Stadium. And ang Spain versus Costa Rica naman at 7 p.m. in the evening sa Alto Mamay Stadium na gaganapin. And ang Belgium versus Canada naman ay gaganapin naman sa Ahmad bin Ali Stadium. So yun ang mga mismong mga team players na maglalaro later today. So, yung mga nakaschedule. And kagabi naman, andun ako sa Al Janoub Stadium kung saan volunteer ako na witness natin yung mismong laro ng Team France saka Team Australia. So talagang napaka-intense yung laro. So talagang ang daming marinig mo yung sigawan, hiyawan ng mga fans na nanood kagabi sa Al Janoub Stadium. Dito sa mga maghaharap-harap na ito, dito sa pagitan ng Croatia at Morocco, ano yung kumbaga sa tingin nyo mas malaki ang tsansa batay dun sa mga initial na survey na ginagawa dyan, and of course yung sa Japan mukhang matindi rin yung kanilang mga pinagdaanang pagsasanay, and of course yung Spain ano yung sa tingin nyo na medyo nakakaangat in terms of na yung kanilang level dyan sa ranking at iba pang mga consideration? Ang alam ko yata ang Germany ang magandang standing, and siyempre yung team Morocco. So yun naman ang talagang inaabangan ng mga fans dito at saka yung mga nandito na mga nag-work. So maraming mga taga Morocco din dito sa bansang Qatar. So talagang yun ang siyempre pinapanalangin na manalo ang Team Morocco dito sa bansang Qatar. Ayun. So hanggang sa amin dito tatapat ito ng ngayon ongoing at may hating gabi na matatapat dito. So yung mga fanatics ng mga laro mukhang mapupuyat na naman sila. So correct. So ilang venue yung ating tututukan ngayon na Bombo Melchor dito sa mga development na ito?
So ngayong araw, so 4 na stadiums, no? So meron din sa Al Bayt Stadium kung saan ongoing yung laro ng Morocco versus Croatia. Meron naman sa Khalifa Stadium mamaya and Alto Mama at saka yung Ahmad bin Ali. Ito yung tinatawag nating Al Rayyan Stadium. So 4 na stadium ngayon ang mismong gaganapan ng mga games ng mga different countries na kasama sa FIFA World Cup. Ayun, sige. At kami makiki-update kung may mga development pa at talagang excited yung mga kababayan din natin. Kahit na nga ba, hindi man nila makita ng aktual yung mga laban, pero syempre, naririnig yung mga update. Syempre, galing sa inyo, mga ating mga correspondent dyan mismo sa Qatar. Maraming salamat, Bombo Melchor, at mag-ingat kayo dyan. Thank you so much. Maraming salamat, Bombo Dennis. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ho ang ating Bombo International News Correspondent mula ho dyan sa Qatar sa nagpapatuloy na mga laro, pati na yung mga inaabangan pa ho natin na mga laban hanggang hating gabi o madaling araw ka, meron pa. So yan mga kabombo, si Bombo International News Correspondent Melchor Omanito Jr. ang atin ho nakausap. Balik dito sa Pilipinas. Pinirmahan ngayon ng Bureau of Immigration ang isang kasunduan kasama ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center para sa paglikha ng cybercrime hubs. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tanzinco, sa pamamagitan ng signing ay naging formal na ang kasunduan kasama na ang isa pang lupon, no? At yan ay sa pagtatayo ng cybercrime hub sa major airports at immigration main office ay magkikater ho ito doon sa mga kaso ng online fraud at cybercrime. Ang nasabing lupon ay ang lead coordinating agency para sa suppression ng cybercrimes. Siyempre, dapat maagapan at nagsisilbing kinatawan din ng naturang ahensya si Executive Director Alexander Ramos noong isinagawa ho ang naturang ceremony at sa naturang kasunduan nga ay pumapayag din ang Bureau of Immigration na magbigay ng kanilang tulong sa mga investigasyon sa cybercrime at iba pang mga modus operandi na kinasasangkutan ng mga banyaga. Ang naturang invaluable partnership sa pagitan ho ng government agencies ay isang hakbang para sa pagsawata dito sa cybercrime sa ating bansa. Nagbabala naman ang ahensya sa mga foreign nationals na nasasangkot sa mga kahalintulad na aktibidad na hindi sila makakatakas at pananagutin sila dito sa ating bansa at ipapareport at mabablacklist pa sa pagpasok muli sa ating bansa. Samantala naman ang Pilipinas at Vietnam tiniyak ang mas matibay pa na relasyon sa isinagawang pulong. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Pinagtibay muli ni House Speaker Martin Romualdez ang commitment ng Pilipinas na palakasin pa ang partnership sa bansang Vietnam. Ginawa ni Speaker ang pahayag sa isinagawang bilateral meeting kasama si National Assembly of Vietnam President Vuong Dinh Hue. Nagtungo sa Kamara ngayong hapon ang top officials ng Vietnam para makipagpulong sa mga mambabatas. Ang bansang Vietnam ang isa sa malaking supplier ng mga essential goods sa bansa, lalo na ang bigas. Siniguro naman ni Speaker kay Hue na ibalanse din ng Pilipinas ang trade o kalakal kung saan mag-e-export din ang bansa ng mga local products sa Vietnam. Sa pahayag naman ni Hue, kumpiyansa ito na malaki ang maiambag ni Speaker Romualdez para palaguin pa ang ekonomiya ng Pilipinas. Binigyang diin ng Vietnam official na layo ng kanilang pagbisita sa bansa ay para paigtingin ang partnership, solidarity and cooperation sa pagitan ng Vietnam at Pilipinas. Dagdag pa ni Hue, mahalaga na magtulungan para tugunan ang mga mahalagang issue gaya ng energy at climate change. Nakatakdang bumiyahe naman sa susunod na taon si Pangulong Bongbong Marcos sa Vietnam kung saan siya ay inimbitahan. Inihayag ni Romualdez na bubuo sila ng congressional delegation na sasama sa
sa Pangulong Marcos. Personal ding ibinigay ni Speaker ang House Resolution 34 na nagpapatibay pa sa relasyon ng Pilipinas at Vietnam. Samantala, muling nagsagawa ng pagdinig ang House Committee on Suffrage and Electoral Reform sa ilang substitute bills na mga priority measures. Naungkat dito ang planong reorganization ng COMELEC sa kabila ng marami pang bakanting pwesto. Layon ng plano ng ahensya na ayusin ang terms of employment at maging ang mga offices nito. Batay sa datos, nasa 20% pa ang bakante sa pwesto sa COMELEC. Paliwanag naman ni Attorney Tonette Rivera mula sa Office of the Chairman na nasa proseso na ang ahensya sa pagbuo ng position paper hinggil dito. Batay naman sa naging obserbasyon ni Mountain Province Representative Maximo Dalog, ang mga bakanting posisyon sa COMELEC ay dahil sa mababang sahod. Kaya naman ang gagawing reorganization, isasama na dito ang pagtaas ng sahod ng mga i-employed sa COMELEC. Pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Tonette Rivera. The Finance Services Division, and they are also giving inputs to the position paper we will be submitting to the committee, discussing among others the issue of the unfilled positions. But to my knowledge, the reorganization we're requesting for covers even those offices which already have 100% filled positions but whose current personnel complement are unable to meet the demand of the reorganization, or if there will be an increase in the functions. But noted on the concern, we will definitely address that issue in our position paper, and as soon as the COMELEC Unbank are able to meet for their regular unbank meeting, the position paper will be submitted to them for their approval, and then we will transmit it as soon as possible, regardless of the scheduled hearing, regardless if this is the last scheduled hearing for the month or for the year, to fully address the matter. So we'll also be submitting the same position paper to the DBM for their information. Ang pahayag ni Attorney Tonette Rivera ng Commission on Election. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Target naman ngayon na lalo pang mapalakas ang Philippine Coast Guard. Kasunod nga ho ng mga pangyayari sa pagitan ng kanilang mga tauhan at yung Chinese Coast Guard dyan ho sa West Philippine Sea. Alamin natin kung anong mga update dyan. Hatid ni Bombo Jane Buna. Bombo Jane. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 46 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa pagpapatuloy pa ng atin hong mga balita sa mga karagdagan pang update, hinggil pa rin sa mga pangyayari dito sa ating bansa. Nagtungo sa Department of Justice si Japanese Ambassador to the Philippines, Kushikawa Katsuhiko, kung saan ay nakipagpulong ito kay Justice Secretary Boying Rimulya. Ayon kay Rimulya, pangunahin sa tinatalakay sa kanilang mga pag-uusap ay ang ukol sa kooperasyon ng Pilipinas at Japan sa immigration at yung exchange of nationals. Kabilang na rito ang pagpigil sa human trafficking at mga pugante. Napag-usapan din ang mga cooperation agreement ng dalawang bansa sa sektor ng enerhiya. At dito mga kabombo ay kinalala naman ng kalihim ang Japan bilang isa sa mga pinakamalaga ng trading partner ng Pilipinas. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Ang saya ng Pasko dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Ito na mga kabombo, yung mga update natin dyan sa muling papalakasin pa yung Philippine Coast Guard. Anong mga hakbang pa dyan? Bombo Jane Buna, please come in.
Ibinahagi ni U.S. Vice President Kamala Harris na maglalaan ng karagdagang pondo ang Estados Unidos para lalong masuportahan ang Philippine Coast Guard at ibang maritime law enforcement agencies ng bansa. Ayon pa sa Vice Presidente, layo nito mapabuti ang kapasidad ng mga ahensya ng gobyerno na lumalaban sa iligal na pangingisda sa malawak na katubigan ng Pilipinas. Gagamitin din anya ang pondo para maitaas ang kalidad ng kanilang monitoring system at equipment. And today I am pleased to announce additional areas of cooperation. The United States will provide new funding to Philippine maritime law enforcement agencies to increase their capacity to counter IUU fishing, to enhance monitoring systems, and to upgrade equipment. This will all build upon new initiatives I launched in May at the U.S.-ASEAN Special Summit in Washington, D.C., to provide more training, assets, and personnel to build maritime law enforcement capabilities across Southeast Asia. In addition, we have increased efforts to provide countries in the region with a wider and more accurate picture of their territorial waters. In May in Tokyo, alongside the leaders of Australia, Japan, and India, President Joe Biden launched the Indo-Pacific Partnership for Maritime Domain Awareness. This initiative uses space-based platforms to deliver a common operating picture of Indo-Pacific waterways and to promote transparency so that our allies and partners can better protect vulnerable fisheries, respond to humanitarian disasters, and detect and counter illicit activities. Samantala, pinasalamatan naman ni Transportation o Department of Transportation Undersecretary for Maritime Elmer Sarmiento ang Estados Unidos sa patuloy na pagbibigay ng mga pagsasanay para mapalawak ang kakayahan ng mga Philippine Coast Guard personnel, particular sa larangan ng maritime security, law enforcement at maritime safety. Naganap ito pagkatapos ng vessel tour at briefing na ihanda ng Philippine Coast Guard para kay U.S. Vice President Kamala Harris. The U.S. Vice President's visit today is another strong manifestation of the commitment of the U.S. administration in strengthening cooperation with the Philippines. Over the years, the United States has always been responsive in providing much-needed capacity-building opportunities to the Philippine Coast Guard, especially in strengthening the skills of its personnel, particularly in the field of maritime security, law enforcement, and maritime safety. Kasama si U.S. Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, sakay ng BRP Teresa Magbanua sa Puerto Princesa Port, Palawan kahapon. Si Harris ang pinakamataas na opisyal ng gobyerno ng Amerika na bumisita sa lalawigan ng Palawan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio. Bombo! Samantala sa dagdag pang mga balita, ang Land Transportation Office o LTO nilinaw ang layunin ng single ticket o ticketing na ipapatupad yan sa Metro Manila. May nakalapang balita si Bombo Chilimprido. Mga kabombo, nilinaw ng Land Transportation Office o LTO ang layunin ng single ticketing na ipapatupad sa Metro Manila. Sa pamamagitan umano ng bagong sistema, mas maiiwasan na ang mga aksidente na laganap ngayon sa bansa. Una nang sinabi ng Director Chairperson ng Land Transportation Office Region 4 na si Attorney Noreen San Luis Lotay, batay din sa datos ng United Nations, taon-taon rin kasi ang pag-akyat ng kaso ng road accident sa Pilipinas na umabot sa 12,000 deaths. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, binigyang diin ni Attorney Noreen San Luis Lotay na hindi nila target ang makahuli ng madaming motorista. Aniya, ito raw ay paraan para mas umunti na lang ang bilang ng mga aksidente at mas marami ang susunod sa batas at regulasyon sa daan. Pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ng Director Chairperson ng LTO na si Attorney Noreen San Luis Lotay. Ito po yung bunsod po ito ng pag-aaral
kaakibat po kung natatandaan po natin, nung NCAP po, yung no contact apprehension policy, nagkaroon po tayo ng mga stakeholder engagements po. Ito po yung lumabas sa mga pag-aaral na isa, para hindi na mahirapan yung mga motorista within Metro Manila. Nag-agree ang mga LGUs, nagpo-proseso po sila yun na magkaroon ng single ticketing system. Lahat po ng gumagamit ng kalsada within Metro Manila, pag ito po ay naipatupad, ay kasali po sila. Kaya lang po, ang magandang balita naman ay hindi po ito ipapatupad agad-agad. Magkakaroon tayo ng mga information dissemination campaign. So ang positively, masasabi ko po, not within this Christmas season. Mga kabombo, patuloy na nakikipagtulungan ang land transportation sa ibang ahensya gaya ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at mga local government units sa pagpapatupad ng nasabing ordinansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Update muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, dyan ho sa nangyaring malaking sunog sa Cebu dahil kinukonsidera yung pagdedeklara ng state of calamity dyan ho sa lungsod ng Mandaue. May pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Yes, so Bombo Dennis, Bombo Ever, umabot nga sa 1.2 million pesos ang naging danyos ng sunog na nangyari sa Sitio Paradise, Barangay Luok, Mandaue City noong Martes ng gabi. Sinasabing sunog aabot sa atin, datayang aabot sa 8 kabahayan ang natupok ng apoy kung saan mahigit 3,000 individual ang apektado. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu kay Camilo Basaca Jr., ang officer in charge ng Mandaue City Social Welfare and Services, sinabi nito na patuloy pa ang kanilang paglilista ng mga pangalan ng biktima. Gayunman, patuloy rin ang kanilang pagbibigay ng assistance gaya na lang ng pag-transfer ng mga ito sa City Central School ng lungsod at pagbibigay ng hot meals. Ayon kay Basaca, ay hanggang 3 araw lang ng pagkain ang kanilang mabibigay sa biktima at ito turn over na nila ito sa barangay. Ngunit binigyang linaw ni Basaca Jr. na kanang ang nasabing hindi nila papabayaan ang mga biktima kung ito turn over na nila ito sa barangay at patuloy pa rin ang kailang logistical support. Inihayag rin ni Basaca Jr. na nangangailangan ng mga biktima ng damit at iba pang basic necessities. Ating pakinggan ang naging panayam kay Camilo Basaca Jr., ang Mandaue City Social Welfare and Services Officer in Charge. Kaninang madaling araw nung nangyari yung insidente ng sunog, our city mayor has tasked the CSWS office to do its relief operations right away and do the camp evacuation. So what we did is we set up the camp with the help of the principal here sa City Central School, Ma'am Luella, as well as the Department of Education, allowing us to use temporarily this facility as an evacuation center. So around 1:30 a.m. we served our hot meals doon sa mga evacuees. We were able to actually cater them, transferring them from the site from here using our together with our Mandaue City Mayor's Task Force personnel as well, together with our CSWS. Ang ating napakinggan ang naging panayam kay Camilo Basaca Jr., ang officer in charge ng Mandaue City Social Welfare and Services. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever ay inihayag, binigyang linaw ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez na hindi na kailangan pang magdeklara ng state of calamity ang lungsod, bagamat isang sitio lamang ang natupok ng sunog. Aside from that, Bombo Dennis, Bombo Ever ay malaki lang di umano ang nasabing sitio. Ay nananawagan rin ang City Mayor na maging tapat ang mga residente sa pagpapalista sa CSWS para sa kanilang assistance at hindi na magpalista pa kung hindi naman apektado sa nangyaring sunog. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, maraming salamat Bombo Jane at mag-iingat kayo dyan. Yes, yan ating latest na balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Ito po si Bombo Jane Revicoy nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Ipinag-utos ni Pope Francis ang pagtanggal ng lahat ng leader ng Caritas Internationalis kabilang si Cardinal Luis Antonio Tagle bilang Presidente Emeritus ng naturang confederation. Ang hakbang ng Santo Papa ay kasunod na rin ng mga napaulat na isyu sa umano'y hindi maayos na pamamalakad ng naturang Charity Confederation, kabilang dyan ang kaso ng verbal abuse, favoritism at mismanagement na nagresulta sa pagbibitiw ng ilang staff. Subalit paglilinaw at tiniyak naman ni Cardinal Tagle na ang naturang desisyon ng Santo Papa ay kasunod ng masinsinan at independent na pagsisiyasat na ginawa para muling isaayos ang naturang organisasyon. Pinabulaanan din ni Cardinal Tagle na hindi ito dahil sa sexual harassment o sexual abuse at hindi din dahil sa financial mismanagement. Pansamantala namang itinalaga ni Pope Francis bilang temporary administrator si Pier Francisco Pinelli para pamahalaan ang charity arm ng Simbahang Katolika sa buong mundo hanggang sa makapagtalaga na ng mga panibagong mga opisyal. Sa kabila nito, nananatili pa rin sa Vatican si Cardinal Tagle at aasistihan nito si Pinelli sa paghahanda sa isasagawa namang General Assembly sa Mayo 2023 para yan sa paghalal ng mga bagong opisyal ng Caritas Internationalis. Ang Caritas Internationalis nga ay isang confederation na nakabase sa Vatican na binubuo ng 162 Catholic Relief, Development at Social Services Organizations na nasa mahigit 200 mga bansa at territories. Una nang naitalaga bilang presidente ng Caritas si Cardinal Tagle noong taong 2015 na siyang kauna-unahang presidente na nagmula sa Asia at muli namang naitalaga noong taong 2019 at nakatakdang magtapos ang kanyang termino sa susunod na taon. Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang ho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 56 pesos 94 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman may katumbas ho na 7 pesos 34 centavos at ang Singaporean dollar 41 pesos 66 centavos at Saudi Arabian Rial 15 pesos 27 centavos at ang euro ay 59 pesos and 15 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo,
Star Nation, sa bisperas ng Pasko sa Mexico, ang mga festivities doon ay pansamantalang natitigil pagkatunog ng kampana para tawagin ng mga tao sa tinatawag na La Misa del Gallo o Mass of the Rooster. Itinuturo ng tradisyon na ito na sa oras na tumilaw ang manok o rooster sa hating gabi ay ito na ang hudyat na araw na ipinanganak si Jesus. Sa ating Christmas countdown, 32 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan po ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa nga Christmas countdown sa aton nga mga kabombo kag mga Star Nation, may nabili na 33 dias na lang Pasko na. Maraming gid nga salamat na sa Bombo News Center o sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 6 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi siya sa Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan ng kaplag na palatuntunan Zona Libre. Sa karon niya makabaran nga daw sang Miyerkules sa petsa 23 sa bahin sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Ini kay kaapat second to the last nga adlaw sang Miyerkules. No, kaysa dason nga Miyerkules sa makabaran sa sunod nga semana katapusan ng adlaw. Sang bulan sang Nobyembre diri sa aton sa nga pagpanagan no diri sa aton sa nga paratuntunan. No, so may nabiling kita iya makabaran. Ang 39 dias na lang kag mabugto ng orango sang tuig 2022. Dire na kita iya makabaran, mag-welcome na kita sa bahin sa tuig 2023. Sa may kaupo dialagan Bombo Ponce Espino tubtob kita alas 9 takna sa ring gabi. Kamusta ang ato sa ring mga taga Permati? At the same time sabay sa ato sa ring mga kabombo, no? So ti subong adlaw sa Miyerkules tunga-tunga na aga adlaw sang siniyang semana. Ano ato labing taropang doon pila ka badalagkuan nga mabalita. Sa aton nga top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. Ibaloon naton karon ang ining balor 600 milyones pesos. No, nga pagatukuron nga legislative building no dira sa adjacent lang sa Bacolod City Government Center. Ini proposal iya makabaran sang Benitez administration. Do naga inarak-arak lang ang mga project na to, no? Pero pamangkot din takwao ng kwarta. O pareho na abi magkuan kita, no? 600 milyones. Ang Bacolod City Government Center nagabalor ina iya makabaran sang kapin sa 350 milyones pesos. Ginloan ina no sang Leonardia administration. Puti legislative building para kuno ini preparasyon sa bahin sang sining nasabi ti makabanan nga pagtunga no sang Bacolod sa duha ka baga distrito. Nagalutaw pa to sa sabaw ang redistricting iya makabaran sa House of Representatives. Oh, daw nagasala na tayo, nagapisik-pisik na tayo nga daw kuano daw pasaya no O sa magagmay mapasayan daw mga urang. Oh, so grabe nga design ano, sa babaw may hilipad pa, may hulog paan sang helicopter. Grabe na gid ka asenso subong no. Sa redre makabaran ti mo ni gurong ginahambal nilang asenso no. Okay man na, no? Mga silingkang ati ma-propose kita ma-propose sa mga project. Di ang una nga daan naglusot iya makabanan nga magalon kita iya sa kapin sa 5 ka bilyon ka pesos. No, patpaton ta pa ina, no? Ang Benitez administration, no? Kay ti good as approve na ini nga magalon sa kapin sa 5 billion pesos bukod ako dako, no?
ang pinakataas na nga loan niya sang Jordiga administration ara iya makabanan sa bahin sang 2.7 billion pesos. Pura ari mas grabe pagido no lain magi ko bilyonaryo no. Kay ti kon magtikal daw nag-alalawas. Oh, no, so 5 billion pesos gid no ti na tong mga konsehal to sang una nga react nagakomento sa tong plano lang nga pag-loan to abi makabanan sa kapit sa 2.7 billion pesos no kaysa 18 anyos ni Leonardia amo plan dang so far pinakataas niya nga loan no so 5 billion pesos yati pila pa lang kabulan amo na ni sugtan ti isa da sa paggagastuhan sa 5 billion pesos no ang 600 million pesos no nga legislative building sang syudad sang Bacolod. Iti kabalaw kamo kung matunga kun matunga no makabanan ang syudad sa Bacolod sa duha ka ba distrito tagsa ka distrito first kag second district o butang tabi north kag south district pero nga yando nami iya magsiling ka first kag second district no. May tagwalo ka mga konsihal ti Botsingon 16 ka mga konsihal no so pero ti kunting bunta ng 16 ka konsihal da sa session hall taigo manaragoro isa ang mayor isa ang vice mayor 16 sa mga konsihal pwede ta na nga pang buksan ta na da ang kwana ang adjacent sang kwan sang government center no so pamangkot gani nga ti mapatindog kita isang gabalor sa 600 milyones pesos. Mautang ang syudad sa Bacolod ang pamangkot no may kapasidad kita ihan nga magbayad no makapasar bala ihan ining 5 billion pesos nga ulotangon ta pila ka tuig naman ining nga binaranay no so mag kalapo-po lang gorong tuhod ta sini ka magkaludula kita diri sa kalibutan no may utang pa nga bilin ang mga aputa. So ti kita way kita naga-question ya makabanan no as long as ti may kapasidad ang syudad diya sang Bacolod no sa pagbayad pero galing kay ti basible ni ta ka taklad bla ti ang mga bansag sang una sa kay Mayor Bing no nga kwan ano nga mayor utang subong guro pwede man nga tawgon to si Mayor Albi Benitez nga mayor utang man ay. So, ti balaon ta ni karon sa report ni Bombo Ann Sindol Surilla ang nanamian ko yato kay may hilipad para hapos lang paglupad-lupad di makabanan no puhugpa dito sa hilipad siguro amo ning nagpamahal ang hilipad do sa atop ya sang extension mo ay moon nga legislative building sang City of Bacolod. Bilib na gid man ko pati nagimang ko kay daw grabe gid ang hangin des Bacolod. Kung si Mayor Jerry Triñas pa no siling niya ti sa pabaskog-baskog lang hangin. Surinder kuya sa Bacolod kung sa bagay no mga taga Bacolod ya ti kalon man mo. Hindi magintanan. Kaya mo niya no sang una nga sa Iloilo kita mo gini ang bansag des Bacolod no tikal. Gali kay pagabot mo ning mataga Bacolod gali no nang nagasugid lang gasugid ti dawa ay man. Ti amo man niya no ti sugid lang ta nga sugid no pero lain yang kwan subong naglain niya pagid subong kay nga mas nasba na mas kwan mas na nagabaskog ang hangin diri sa syudad sang Bacolod. Ayo. Samtag duga pa sa diri ka babalita iya makabanan naman sa aton nga pagpalagad ang Barangay Mandalagan in-declare sa City Health Office no nga cholera outbreak. May cholera outbreak na makabanan ang Barangay Mandalagan matapos nga duha ka mabubunto na notisyahan kag naibulahan nga positibo sang E. coli bacteria kada gadala iya makabanan sang cholera. So, di man ko punta karon nga makabaran ang punong barangay sa Barangay Mandalagan, no? Kapitan Paul Anyebe. Diri man niya makabaran sa aton siri nga pagpangalaga diri sa aton siri nga palatuntunan. Samtang pila pa ka mabalita may impormasyon, no? Diri sa aton siri nga pagpalagad ang report karon ni Bombo Cherry Grace Santillan dumduman yun no? Ang ining si Ulysses Karampatana. No, so Ulysses Karampatana E. Herrera ang
ang accountant sang BDO nga perte ka isog, no? Ba kwan ang abtik magpitik sa gatilyo sa armas. Napatay niya ang Scout Ranger, member sang Philippine Army, no? Sa bahin sa isa ka restaurant sa barangay Singkang Airport. Ini siya ang ginpasakaan na sang kaso, no? Sang police station number 8, no? Kag at the same time pag-ayon niya ni sa ospital, naggwa lang sa kadali, no? And then pamagshot. Yung takwaan sa magshot, no? Tapos balik naman sa ospital. May plaster pang iya sini nga kamot sang sa dextroso. Di buhi diya, no? Si Ulysses Kalampatan ang suspect, no? Galaglutang patay, no? Sa kay private first class si Reynardo, no? Ngalan niya. Ray Mark. Makabaran sa aton sering nga mga taga-paramedic at the same time sa aton sering yang mga kabombo sa Scout Ranger, no? Kaya ano mo na kay napuruhan gid patay. Diri sa aton sering nga pagpalaga diri sa aton sering yang palatuntunan. Sa balota karon ang latest nga update, no? Sa kay Bombo Sir Grace Santillan. Diri man sa bahin sang aton sering yang pangalaga. Samtang may report man karon niya makabran si Bombo Dennis Rubica. Diman sa ato siriyang palatuntunan, no? Ang Negros Occidental, no? Sa Rio Macabaran, diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, no? Kag ang probinsya sa Negros Occidental ti may mga kwandriyo, no? May contender man ang Negros Occidental sa Excellence Award sang DILG. Nag-announce na by December 5 ti basi kun magdaog ini may nader nga bonus ang aton sini nga di ang mga empleyado, no? Sa Kapitolyo Provincial, no? At the same time award man sa bahin sa drug campaign sa Region 6. Ti ano na tong balay silangan to nga nag-rehabilitate kita sa mga drug drug poser, mga drug dependents, no? Nga mga individuals, no? Kung sa ako lang hindi ko diya sa no? Hindi ko niya conforme sang sining rehabilitation. Amo man na Japon rehabilitate kag tawag sa gani, no? Gwa, no? Kung makagwa, amo man Japon, man sa Japon, no? Mahimo man sa Japon sang katuntuhan. No? So useless ang kwarta sa gobyerno. Kuya tutuod, no? Useless. O di ba niya gapati siya may ara pag atagan ta sansa for the second time around. No, deserve ko na ang second chance sa makabaran, pero lantawon mo daw gid, no? Daw uyang la sa kwarta sa gobyerno. Kon gin pangfanta na abi sa mga operations naton nga kampanya against illegal droga, kundi may pulos. Kung gin sweldo ta na abi sa mga tawo nga himuon tas mga agents ang Philippine Drug Enforcement Agency kung sa PDEA. Kay nagareklamo mablang PDEA subong underman sa tawo. Kundi may pulos. Sa igasto mo nga pagwa sina, no? Para maklear pangalan, no? Maklear siya sa droga, pag panubo sa sentensya na pagwa himo man Japon. Kay na obserbasyon tagin na iya, no? Nagakatabo gina diya nga ti mga former nga preso, no? Si way man liwan nga mga obra, way man sa kunano kay ti pagwa sa presuhan gina-activate man sa Japon ang ila siniya makabaran nga kwan, no? Kay na-activate man sa Japon ang ilang tawag si gani, no? Nga mga koneksyon. Kag nagaduso man sa Japon sang illegal nga droga. Di ko ata sini daw gainto anay kita kung magsagad kita rehabilitate sang sining mga drug dependents na. Kaya kadamo pa sa mga problema kadapat naton iya nga solbaron. At the same time, karon update kita sa FIFA World Cup. Mga alas 9 karon or yes, no? Alas 10 ang gabi. May enkwentro dire makabaran ang pungsod Japan kag ang pungsod Germany. Subong sa FIFA mga kwan gid, no? Mga mga may mga kinalain gid nga nagakatabo to, no? Imagine sa natabo iya makabaran, no? Nga kaperdihan sang kwan sang Argentina sa Kingdom of Saudi Arabia. Anom no kay naga-modern ang mga rules sa bahin sang World Cup, no? Sang una ya makapasulod ka na niya sang bula ya sa
makapag-goal ka lang, okay na mo. Subong ba yan, may mga luwas sa referee, may pag-review gudya sa video, no? Kag talupangdan nga offside na, ti countless na. Hindi na dayon ma-count. Kagabi daw kaduwa gito, no? Bumujay. Kaduwa gito nagpasulod sang offside ang no? Ang Argentina, no? Kaduwa gid, no? Kaisa lang. So dapat matuto gito tani sila, no? Offside do, no? Ang pasulod sa number 22 nga si Martinez. Amo na ang player iya makabaran sa Argentina, no? Subong may mga may mga milagro. Aga nagkakatabo kay nga amo perti ka bakod-bakod nga team ti makin mo Lionel Messi. Pila ka mga awards ning nabaton niya, pila na ka makampyonato, no? Sabay sa Argentina, suspitik sinta sa perdi sang kindang Saudi Arabia. Bati mawalabay makom la to ang hari sang Saudi Arabia bla nagdeklarar gidayon holiday. Kay nagdaog sila iya sa football against sa team nga Argentina sa Group C. No? So ti mga balantayan man niya. Germany perti man ni kabakod. Hindi nyo man pag-underestimate ang Japan kaya basi maperde man ang Germany sa Japan. Karaw na last 10 ha. Ang pang sininila iya makabaran, no? So sa kwan gani, no? Ano ganitong silumugin na to? Ang Brazil nga bakod-bakod magampang, no? Ang Brazil versus Kingdom Saudi Arabia sang last nga FIFA World Cup. Ginlama-lama to sila sang Brazil pila ganito 9-0 to. Nakampang na ang Brazil versus sa Kingdom Saudi Arabia, no? 9-0 ti imagine. Ti subong ang Kingdom of Saudi Arabia hindi mo maako-ako. Ang mga team sa din makabaran sa World Cup. Sige, patayin nato na karon diri sa ato sa riga para tuntunan kag syempre dugang pa karon nga may impormasyon, no? Dire kita anay, no? Sa ato sa riga makauta sa time mga kabombo. Christmas season na, no? Kag kami diri sa Bombo Radio para ni nagahatag sa kuno pa no paghatag sang pamasko. Nagtag naman kita sa pasobra sa 6 milyon ka pesos nga kasiyahan pagi sa 1 to Panalo Part 21 promo. Meron naman kita sa kilalahon nga masurod nga milyonaryo, basi ikaw na ina. Gani bagpasakop na, mahapos lamang bagbakal sa mga masunod nga ma-purchase sa mga sponsor sa pinakamalapit na supermarkets, grocery stores and sari-sari stores sa inyong lugar. Magabato na kami sa inyong ma-entries sa Subong Edan Week number 1 kita. Starting kita sang Sunday, November 20 to November 26. Sa 28 sa bulan sa Nobyembre, manglawag na kita sa mga winner. Sa aton sa ring nga makota. Tatlo kung winner mga pagalawagaw naton Lunes ug Biyernes, no, para maka-angkon sa mapapremyo. Dalagko mapapremyo ang nagahulat na sa aton maswerte nga mga tagdaog. Sulod lang sa puti nga sobre ang required nga proof of purchase, tapos isulat sa gwa sang sobre ang mga masunod: pangalan, address, edad, signature, ang contact number, ang name sa proof of purchase na yung gamit, no? Week number 1 kita. Ang title sang promo 1 to Panalo Part 21, no? Sang Bombo Radio kag sa FM, care of niya makabran sa Bombo Radio Bacolod. So saraduhan, silyuhan sa Mayo ang envelope. Hindi madula ang proof of purchase, hindi mawasi, hindi magtabog, no? Kag sa sulod sini, ang nasulod sini, nakahulog sa drop access sa Bombo Radio Bacolod Station o sa mga drop box centers naton out of town. Ang mga daily winners ang automatic nga makabaton sang instant nga cash prizes and gift packs. Kung malawagan ang imo pangalan natagan ka namon sang 6 ka oras, no, nga deadline. 6 ka oras nga deadline, ha? Mo lagi din na kag dapat nga ma-claim ini gilayon ti lawig naman na katama. So pinakalayo iya makabanan kung taga hinubaan kadag sipalay 2 oras lang biyahe. Pwede mo gid ma-claim so 6 ka oras lang, no, kag kun hindi ka mo makaabot sa deadline, no, nga amo sa rigagin hatag, automatic bawion kay gihatag sa masunod nga winner. Ang announcement of winners, no, Lunes to Biyernes sa sulod sa 7 ka semana. Tanan nga draw, of course with supervision ina sang FDA representatives. Ang mga non-winning interest na ton nalin sa week number 1 at week number 7 qualified na sa grand draw para sa tsansa nga magdaog sa 1 milyon ka pesos nga grand prize. Sa liwat, 6 milyon ka pesos na cashingahan na total prizes nationwide. Ang aton nga mga daily winners magabaton sa 500 pesos na cash kag 500 pesos sa worth and gift pack. Samtang sa grand draw naman may 4 ka regional winners. Ini magalin sa NCR, sa Luzon, sa Visayas,
kag sa Mindanao. So meaning isa man diri sa aton sa Visayas, no? Ang mga regional winners ang makabaton sa tag 50,000 pesos. Samtang ang grand draw winner naton ang bagadaog sa 1 bilyon ka pesos nga cash. Ang grand draw patigunon sa Enero 21 to 2023. Ano ang mga proof of purchase nga pwede ninyo isulod? Aring first batch, no? Sa ato sa iba proof of purchase nga pwede isulod sa sobre, pwede ka man makabutang sa isa ka empty stand-up pouch, no? O kon sa size, o kon label, no? Sang mayonnaise or sandwich spread. Isa ka empty stand-up pouch o kon sa size or label sang mayonnaise or sandwich spread, pwede nila magamit sa Ladies' Choice Mayonnaise, no? So, Mac reunion na with my one and only love. So, Ladies' Choice Mayonnaise ay mga kabanan. So, pwede man, makalakip na rin mga kabanan sa nagkalainain nga variant sang Nescafe. Bango na with Nescafe. Proof of purchase naton, ibasan any of 2 of empty sachets, no? Sang following Nescafe Creamy White. At may 29 grams kita, or Nescafe Original 26 grams, or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Creamy Latte. No, muna saglit mag-pronounce to, no? Creamy Latte. Kuya na, Latte. 27.5 grams kalakwid man ang dila. Tama. No, isa ka empty sa size ang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Or, ang pinakarami, gidapos pagitaon, 3 ka Nescafe empty stick or packs na Nescafe Classic, 2 grams na, no? Ang stick ba sang Nescafe, no? Muna saling nila, saan ka bumabangon? Ang sabat nila sa Nescafe. Kaya kung aga mabangon, kagid kay Nescafe mo, no? Mainom ka sang Nescafe. So, empty sticks na, no? 2 grams mo lang ina. So, 3 ang ilakip na dra sa sobre. Kag, syempre, no? Sa pagid ka proof of purchase na to, no? Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa lang ka product sticker, no? Kung coupon sa Orocan bearing all Bombo promo titles, isa na ka entry, no? Sang Orocan, no? So tag sa kapagbakal mo sang Orocan, no, mayara ina makabaran sang sticker, no, o kon coupon, no? So ti kuno nyo na, no, nang tawag sila gani nang taguon nyo ang sticker o kon coupon, no? Kay pwede nyo na malakip, no? Bilang proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. First batch sang ato sa ring mag-proof of purchase sa mga kabanan sa ato sa ring promo, no? 1-2 Panalo Part 21 promo. Araw-araw balde-balik pa premyo na may kasiyahan pa. Over 6 million pesos. Kasiyahan nga paragtag naton nationwide sa sulod sang 7 ka semana nga duration sang aton nga promo. 27 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Magabalik kita, urahon ta ko ang report ni Bombo Ansindo sa diri sa ato sa ring para tuntunan pagkatapos gidamang sili. Standby! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy, mga kabombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession.
Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kafe? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 47 minutos sa kaligid sa takda alas 7 sa gabi. Standby Sir Josel Palma. Unahon tanan na report ni Bombo Ansido Sorilla sa Pia Kalinya. Ang ining worth 600 million pesos no nga legislative building nga tukuron nga makabanan sang Benitez administration. Grabe ba? Sige mga proyekto ini ko sa syudad sang Bacolod. Mente video sa Bomboan sa Vice Mayor Elcid Familiaran bila reaksyon. Bomboan, may gabi please kamin. Pupons, pabor si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran sining tuyo nga pagatukuron nga legislative building no sang syudad sang Bacolod suno gani sa confirmation ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. So iya bumbupon sa Vice Alcalde 20 sang nagsulod
Bacolod City Government Center bilang isa ka konsihal, nakita niya man gid ya ang need no halin pa man sang tinalikdan nga kung pwede palang mapalapad mo ang space sang legislative mga offices mas makapayo gid. That is why nga hambal niya ti supportive siya dire kay kinahanglanon man gid. Kay maghambal ka nga legislative building Bombopons ti sila no halin sa vice mayor asa sa mga councilors nga mga offices no ti inaibaluan naton ang situation although ti dako ang Bacolod City Government Center pero ti tatlo ni siya kapanalgan Bombopons ang ground floor, ang second floor, ang third floor. So sa second floor dira na hamtang ang opisina sang 12 ka mga konsihal sa siya sa Bacolod lakip ng vice office session hall. Sa to Lambons kulang space especially kung may mga conferences kay ti gutok man gid ang let's say for example ang session hall no there are times nga ti kadamo da sa mga bisita gaawas tapos wala sila sang conference hall tapos ang mga offices ang mga konsehal gamay Bombopons nga pila lang man kung ni maakomodar. Tiyambal niya kung amuning tuyo sa Benitez administration as separate ang legislative building sa government center kay sa likod Bombopons ang tuyo sini kay timihara naman na siya sa prospective man may gina-introduce ang Benitez administration TOP na especially Bombopons perspective especially Bombopons nga if in case ang manit laban madayo na gid man ang districting no kay isang last time di bilang bill ni Congressman Greg Gasataya para sa redistricting hindi man tumatigayon because nga wala endorsement sa sangguniang panunsod but sa relief na may endorsement na so hopefully matigayon ina siya kay ti by next year man ang plano sinimo ti separate mo ang legislative building sa amo na gani sa plano ti okay man kinahanglanon gid pamatian tabala Bombopons ang sa ato niya nga interview sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. With the division of Bacolod into 2 districts and wala siya needed gina kay from 12 ma 16 ng aton councilors. Okay. So wala sila offices. And dati ang amon da actual, ang akon da balang nga stock room sa likod na da. Supposedly conference room na mo. Okay. So lang taon mo dara lang da ang amon office supply sa alley. So ay makabutangan. Okay. And that ang aton dara nga licensing office, civil registrar. Ang civil registrar ng mga documents wala iya last time. Tuwa naman nagaginuto. Ang aton population nga dako so kinanlanon and ang aton bala mga councilors. Yes, right. The most nga atubang niya sa iya office tuwa. Kay kagamay. Kagamay good. So kung dako-dako ang opisina, pwede ka na ka-call committee conference sa imo lang office, hindi ka na makusap sa SP. So nagadugay ang action sa sanggunian kay wala lugar. So which on dalag ko ang opisina sa mga councilors, pwede kadungan public hearing kay mangayo ka man ang stenographer mo. Yes. So which means Vice okay gid ang ining plano nga ni para sa imo. Hindi lang okay, needed gid siya eh. Needed gid siya, So, decongest mo da ang main building and mausar sang ibang offices na da ang ginmention. Ang amon kahit sa sanggunian ato sa city life. Kag especially Vice if in case man gid nga madayon mag-redistricting ang Bacolod. Dayon na ginaguro. Yes. So, mas kinahanglanon pag-advise, no? Kung pila na ganing councilor kada district vice if in case? 8, so 16. Mas 16 ka mo? An increase of 4 councilors. So, ever since kay dira ka mo nag-office, alin sa sano kanina natukod ang government center? 2008 vice?
Dot 7, bala mo kasi ako 2010 na lang ko yan nagsunod. Oo. So pagsulod mo dira, nakita mo gid yung vice nga butok man gid. 2007 na human. Oo. Not ka nagsugod. Yeah. So ikaw vice pagsulod mo dira nga pagkonsihal mo nakita mo naman gid nga gutok naman gid kung tan-awon mo. Oo, hindi ka ka-meeting. Mag-meeting kami sa flat. Ang iban nga board, aron sa sagwa. So, kung sagwa na lang kami meeting. Okay. Bomboan. So, Bombo Pons, naibaluan naton nga sa announcement gani ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Mayara ni siya sang target ang syudad sa Bacolod nga mag-loan sang 600 million pesos para sa pagtukod sang legislative building nga ini. So, sa perspective, 3 ini siya kapanalgan, 3 stories, so it's like government center man kag tanan nga legislative kag offices, kag pila ka mga pwede man nga dira sa government center nga mga offices nga gutok na kag kun matigayon ang Bacolod comprehensive program bala bumbupon sining nga back chip bala nga may institutionalize, may ordinansa nga may office dira man ibutang. So damo ka dira pwede nga ibutang. That is why nga matukod sila sa building more or less posible next year na kay with sa bagong tuig by 2023 amo ning ilas nga target pero amo na ginatinghuan nga maka-avail ang sang loan ang sila sa Bacolod pero as to where anong dugang nga detalye wala pa man ina na announce sang alkalde. Bombo Pons, may yara kita kabahin sang pagpahayag sina ni Mayor Albi Benitez. Sige, Bomboan. So, Bombo Pons, amo ni so far ang iya sining ang plano sang syudad sa Bacolod sa sining 600 million pesos nga pagatukuron nga legislative building, 3 kapanalgan again, nga magabalor 600 million pesos. Ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bomboan si Rosorilla. Pahayag ni Vice Mayor Elcida Pamilaran ang iya sining reaksyon iya makabanan. Regard siya sa bahin sang sining 600 million pesos worth patukuron nga legislative building para sa preparasyon sa pagtunga sa syudad iya sa Bacolod sa duha ka baga distrito. Ipabati ta lang na sa pila ka mga public affairs program ang pahayag ni Mayor Alfredo Benitez. Kaya daw kabahin ini mo sa 5 billion pesos nga igalon sa Benitez administration. Direksyon dayon sa iban solidarity basi magkuha naman kita, himahilamuos naman kita isang utang. Dira lang na adjacent na sa Bacolod City Government Center. Lapit na sa session hall sa BCGC. 56 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Check tayo ng time correction naton. Live direct sa bahin sang Japan. Aton samurai correspondent si Sir Josel Palma ang ining patiguron nga hampang sa Group E ang Germany versus Japan 9 o'clock ini subong sa ning gabi makabanan oras diri sa bahin sang Pilipinas. But for the meantime, welcome tanay si Sir Josel Palma sa Pia Kalinya. Sir Josel, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons ni. Mayong gabi Bombo Pons kag sa tanan niya tagpalamati sang Bombo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 58 minutos makalipas ang oras sa alas 8 diri sa gabi kag 12 degrees Celsius ang aton niya temperatura Bombo Pons kag medyo maulanon ang panahon diri subong nga gabi. Okay, sige. Salamat gid Sir Josel sa sining panahon, sir. Mamangkot kita kay alas 9 oras diri sa aton sa Pilipinas. Masa ni karon sa Group E sa Germany against sa Japan So daw preparado since nagbiya sa Japan ang 26-man squad. Team asang Pungsod Japan
pagadto dito sa Qatar sa FIFA World Cup 2022 kag first nila ining appearance karon sa gabi, Sir Josel. Bali, ang Japan National Football Team ang ginatawag nga Samurai Blue ang magarepresentar sang pungsod sa Men's International Football. Ini ang ginakontrolar sang Japan Football Association, ang governing body sang for football in Japan. Ang head coach nila amo si Hajime Moriyasu, kag ang captain amo naman si Maya Yoshida. Ang team ni Moriyasu ang nagahandom nga makasulod sa sa quarterfinals nga kun sa diin amo man ini ang ila ikapito nga sunod-sunod nga appearance sa Football World Cup. Apang kinahanglan anay nila sinibombo Pons nga mag-agi sa dako nga pagpanghangkat kay bangod man nga ini sila nabilong sa Group E nga kun sa diin gina kaupod nila diri o kun makaya-enkwentro nila diri ang mga powerhouse man nga mga players salin sa pungsod Germany, Costa Rica kag Spain. Kag subong nga gabi Bombo Pons alas 10 sa Japan Standard Time magasambua ini sila batok sa pungsod Germany nga kung sa diin na Bombo Pons ang pungsod Germany man ang hindi man basta-basta nga team no kay balaan mo grabe man ang record sang Germany because mayara man ni sila ka 4 ka World Cup championship title Bombo Pons kag nagapangaduha ini sila sa pungsod niya sang Brazil no. So kung amoy na nga suno iya kay Moriyasu nga bali ang ilang team subong is very resilient gid kag magabato gid sila ya kuno Bombo Pons sa stagid matapos ang hinampang. So ginhingalanan sang Japan ang 26 ka players para sa FIFA World Cup Qatar 2022 nga ginumpisahan sang November 20 tubtob December 18. Sunod kay Moriyasu ang ila grupo ang nakahanda naman nga mag-engkwentro sa tanan nga mga pungsod niya na bilong sa ilang group sa Group E. So ini ang iya ginpahayag sa press conference nga na-televised live nationwide. Suno sa iya target nila nga makasulod sa quarterfinals bangod man nga hindi mangin mahapos lutuson ang ila makaengkwentro. So gani suno kay Moriyasu nga kinahanglan nila ang suporta gid sang ilang mga fans kag subong man ang bilog nga pungsod sang Japan agud nga mag-encourage kag ma-motivate ang ila mga players or ang Samurai Blues para nga makasulod sa quarterfinals. So ini nga kampanya masiling naton na Bombo Pons nga grads match na ito kay bala mo sang 2020 Olympic bali ining mga group mga ini ang ilang kaupod no kung sa diin nga nakaengkwentro man diri sang Japan ang Spain sa ang kung sa diin nalutos ang Japan sa score nga 1-0 batok sa Spain no. So ini daw grads na ni kay nabilong naman sila sa another nga grupo Bombo Pons. So sa pihak nga ikapito na ini nga appearance sang or pagpasakop sang pungsod Japan sa World Cup finals madamo naman naman sila sang mga international exposure. Ang team ni Hajime Moriyasu wala pa gid ka agi advance sa Bombo Pons sa first round sa consecutive World Cups no. Amo ini ang historical trend nga gusto nila subong dulaon sang Japan agud nya at least ma-boost man ang ilang team kag ang pungsod Japan Bombo Pons no. So ang Samurai Blue ang nakalabot sa round of 16 sang makapito ka best sa ila 22 ka total appearances sa FIFA World Cup.
So sa ila ikaanom nga World kay subong ikapito nila inang World Cup appearance. So sang ika-6th World Cup appearance nila umpisa sang 1998 mayara sila nga daw mayara pattern ang Japan nga nagakapirdi sila bala bumbupon sa unang mga elimination round apang nagaqualify ini sila sa round of 16. So amoy ni ang bag usubong kay bala mo bumbupon sa out of 26 ka mga players sang Japan, pito lang diri iya bumbupon sa ang mayara sang mayara sang World Cup experience. Kag ang iban diri wala gid iya bumbupon bali masiling naton yung mga first timers, no? So pero ini sila ang ila experience lang ang 3 diri sa ila ang may experience bangod man sila ang kabahin sang team Japan sa Olympic 2020 bumbupons. So amoy na ang aton balantayan subong bumbupons kay kun ang Germany mayara sila nga ginasasaligan nga star player nila nga si Thomas Muller para sa pungsod sang Germany nga kun sa din ini si Thomas Muller bali naga-score man ini sa sang mayara sa sang scoring 10 goals kag dishing out sang 6 assists no sa 16 appearances. Pero pero subong bumbupon sang isa pagid ginatutukan sang Germany subong amo ining si Yusufa Moukoko no. So amo ini ang pinakabata nga participant subong sa FIFA World Cup. Puro na sila forward no. Ang posisyon. Yes, bumbupons no sa Qatar no kag ining si Yusufa Moukoko ang isa ka promising German prospects bumbupons matapos nga nangin Hall of Fame ining si Jamal Musiala sa Musiala bumbupons no sa Bayern. So diri naman iya sa Japan ang ila naman diri ang ginasalig-saligan amo naman ini iya si Takumi Minamino no kun sa diin ini gina-expectar man nga makahimo sang iya World Cup debut bumbupons kay ini siya nagascore man ini sa sang may ara man sang record scores nga 10 goals kag 4 assist no kag si Minamino amo man ini ang pivotal player para sa Japan during the qualifying games bumbupons no. So amoy na no so, kag aton si Takumi Minamino daw midfielder ni saya no sang national team sang Japan. Yes okay kay ba mo bumbupons ang Japan mayara sila katatlo ka goalkeeper amo ining ilang goalkeeper amo ining si Kawashima Eiji tapos si Gonda Tsuichi kag si Smith Daniel no kag mayara ini silang nga siyam ka defender nga ginabugusan nila Nagatomo Yuno, Nakayama Yuta, Yoshida Maya, amo ining si Yoshida Maya ang aton niya team captain dire kag si Taniguchi Shugo kag iban pa bumbupons mayara sila nga mid 13 ka midfielder amo ini kabahin diri kaupo diri si Minamino. So may tatlo sila ka forward nga ginabugusan ni Maeda Daisen, Asano Takuma kag Ueda Ayase. So amo ini ang mga salig-saligan sang pungsod Japan para nga makasulod sila subong sa round of 16 or sa quarterfinals bumbupons. Okay. Kag So, ini medyo yes. Oo, so bali iti amo ni siya no. So original ini nga team or I mean though every participation abi sa FIFA World Cup may ginapangkuha sila nga mga medyo may edad na kag ginapasulod ini mga hubin-hubin kag mga tag-asan man no, mostly mga tag-asan man sila. This is considered as original team or may mga bag-o dire? Bali sa nasiling ko na bumbupons nga sa 26 nga ini kay para mo gintipo ni after nga coach ini si Moriyasu sa 2018 sa Russia. So bali
ang gintipon niya ini ang 122 players all over Japan, Bumbo Pons, no? Kag nag-select siya, kag out of that, Bumbo, sa iyang nga ginpili, 7 lang gid diri ang mayara nga World Cup experience, no? Kag amoy ning nga ang iban diri amoy nang puro bag-uhanon, amo nang siling ni Moriaso nga hindi kinahanglan ang eksperyensyado kung mayara man lang nga masaligan niya sa mga bag-uhanon, kay iya ini nakita sa ilagin pakita ang performance sa 2020 Olympic, Bumbo Pons. Okay. Sige, less than an hour na lang, no, masaksihan naman ninyo dira sa Japan, no, ang hampang sang national football team, no. So last titi, ano mga probinsya sang national government sang Japan, no, sa Japan government si Josel sa mga players nila nga pero to sa Saudi no, pagkadaog declared holiday, but there is sa Japan basi may mga bonuses ini sila nga babaton pag pauli nila after sang FIFA. Super Bumbo Pons, as of now wala pa man sang pronouncement ang aton nga government. Pero when it comes sa suporta, grabe gid ang suporta sang Japan niya sa ilang mga players, no. Even gani basta may ara gid na yang mga inampang or even hindi lang sang hindi lang sang football, bisan ano nga klase sang sports or events, basta may kabahin ang Japan, full out support gid na ya ang pungsod Japan, kag for in fact very emotional ini sila, Bumbo Pons, when it comes sa mga results, no. Say for example, magdaog man o mapirdiga, hilibi na sila ya, Bumbo Pons, no? Grabe, no? Tears of joy, tears of sadness, or yung mga amoy na ka very sympathetic ang mga Japanese people, Bumbo Pons. So tan-aw naton ni kag hopefully we're praying basi makalusot man ang pungsod Japan, mawatan-aw man ko karon, Bumbo Pons. Okay, sige. Okay, anyway, salamat gid Sir Josel, no, sa sining mga parang statement, no. So balikan namon ikaw dira, no, kung kaloy-an gid nga magdaog Japan for any reactions coming from the government of Japan. Lastly, Sir Josel, basi may mga greetings ka and your extra. Ginatamiyaw ko lang daang tanan kong mga kakilala sa Bacolod, jag sa Iloilo, hindi ko na pag-isa-isahon, no. Kag subong man sa batch 86 ang West Visayas State University, batch 82 sang Pasig National High School, kag Dakoto National High School. Maayong gabi lang sa inyong tanan. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radio, Bumbo. Sige, salamat sa aton nga Samurai Correspondent, Sir Josel Palma. Mga pauna na to nga statement sa siring parabuton hampang nila subong sa Switzerland, abot sa kay Ma'am Jovi Sarz Amodente. Thank you for watching, no, from Switzerland, no, Switzerland, no, si Ma'am Jovi Amodente. Lantaw sa aton subong nga gabi mga kabanan, no. So check nato ni kung may team diri ang ang Switzerland. Anyway, amo to siya yan, no, ang mga preparasyon mandugang, kag syempre, no, mga tawag na to daw mga mensahe blagati para sa kadalagana sang Japan against sa Germany. Medyo mabakod-bakod ini. Sige, 12 minutos sa makaligad sa tak na alas 8 sa gabi. Si Sir Nyok sabi to, no, pakuan mo sa dito sa subong sa Qatar mo. Kita spiyak nga communication niya, liog lang ko kay daw nagpalabot na sa mensahe niya diri pwede na gid siya, no, maka-report, no, sa makabaran dito sa bahin sang Qatar. Sa Middle East ini ang venue naton. Ang hampang karon sang Qatar, sang Japan National Football Team kag sang Germany, no, mga alas 9 sa Al Bayt Stadium. Isa sa mga pila ni ka stadium ni, no, nga hampangan ya or walo ka stadiums, no, nga gipatukod ipatindog sang national government sang Qatar para sa FIFA 2022 World Cup. Grabe, no, worth of 220 billion pesos nga kagastuhanan.
una siya, no? Kapreparado ang Qatar, no? So, mga kabaran, sabahin sang ila sini nga hinampang, no? So, ti balaon ta niya, no? So, ti kagabi gani, no? Sino mabi mag una to kagabi nga mapierde sang kwan, no? Sang Kingdom of Saudi Arabia, ang Argentina, no? Ang team ni Lionel Messi. So sa score nga 2-1, no? So nakaroban sina ang Saudi Arabia, no, sa ila sining Group C against siya sa bansa Argentina. Pero sa apat ka mga teams sa kada grupo, no, may tag-tatlo ini sila kahampang. No, so tatlo meaning to city mga kwani, no, anom ka matches, no, ini sila. So hibaloon na naton. No, so sa second nilang nga minampang sila kabanan kag hasta makalabot sa round of 16, round of 8, no, kag dalam sa 4 up to sa championship na by December. Sige no, so standby man sa kay Cap Paul Anyebe. Karon dugay-dugay Cap, no. Balikan kada namo naga-monitor man si Cap Subong, no, sa aton para sa siring pag-declare sang City Health Office outbreak. Sabay sa cholera ang alihis gin-declare man tong outbreak to ligat po to balikan ta na bibuas, no, kung ano ang ining kuan, no, kabahin sang sining nasabit ya mga kabaran nga update na, no, sang kuan, no, sang alihis matapos nga ini sila ang gin-declare, no, sa di mga kabaran nga kuan, no, nga outbreak man sa bahin sang cholera. Sige, no? So hatag na dugang nga panomdom naton, balikan ta ang pila ka mabalita naton pagkatapos kidamang sini. Stand by. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang. Balik na rin mga kabran sa aton sila nga pagpalaga. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 29 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi. Parang pamati diri sa aton sila nga para tuntunan sa Zona Libro pa sa lagad Bombo Ponce Espino. Angat-angatang linya no sa aton sila presidente ni saya no sa current posisyon sa Subong, presidente sang sama ng weightlifting ng Pilipinas. Si former congressman Monico Nyok sa Puente Bella. Check natin sa dugay-dugay no kay 30 minutes from now magasugod naman ampang no sa mga kabanan dito ya sa bahin niya sang Albay Stadium. Again siya sa bahin sang national football team sang Japan no at the same time ya mga kabanan no sa bahin man sang aton sa iyang ang kontra nila no ang Germany. Sige no sa oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 30 minutos nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi kay karon dugay-dugay no check naman yung mga kabanan no ang pila ka mga interviews pag naton no kay pila ka mga issues ta diri sa bahin sang aton sa iyang pangalaga. Kay lagko man nga mga balita ni karona no kay may bisita kita subong nga gabi mga kabanan no other than ang punong barangay sang barangay Mandalagan bago pungko nga punong barangay no pagi sa rule of succession mga kabanan nga si punong barangay Paul Anyebe. Sige check tabi this time no si SWP president no kag former congressman, former mayor sa Bacolod live and direct dito sa Banyasang Qatar. Sir Nyok, sir, may gabi sa live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong hapon, mayong gabi, Bombo Ponce. Duriya, mayong hapon sa Qatar. Panamyaw ko sa tanan, marsugod na within 30 minutes ang dumtanay ng ampang grudge fight between Germany kag Japan kay kanumdum kamo sa Moscow 4 years ago sa World Cup na eliminate ang Germany na world champion sa Japan kay was expecting in-eliminate pero di sila Japan di subong hapon grudge fight ini. This is the fight nga kinahulat sa tanan kay mabalos kini ang Germany nga daw nahuyan sila mo nga uli sila eliminated sila sa elimination round sa Japan. Di subong makita nyo diyo sa likod ko karamo-damo na tao. Kalinakat na kay masinulod na kami sa stadium. All over the world, 32 countries. Millions are watching all over the world. Partis ni mga kauturan. So, di Buenas naman kita. Pila naman to, 40 anyos mo ko sa Philippine football. So, kapila man ta mag-represent sa Pilipinas. So, amo na katapusan ko siguro Bombo Ponce. Kaya daw, mahinay-hinay ng tuhod ko. Ari stadium sa likod doon ha. Ara stadium sa likod.
So, kamay pa galing kating dasun sini after 4 years Amerika naman. So, by the time wheelchair na ko. Wheelchair na ko siguro. So, bantayin niyo mga kauturan kay basta si Bombo Pons kag ako na minsan World Football na, World Cup. O next year may Pilipinas na pero sa babae. Women's World Cup. First time in history. Ang aton mga babae sa Pilipinas may sa Australia, New Zealand ang World Cup next year. Subong nga laki na iti. Karuan niyo lang background kalawas tao at suludo na nalawas ng tao kay linya kami tanandig eh. Grabe, no? Na masulod na kami within 30 minutes eh. So tanan nga all over the world millions. Tanan nga mga milyonaryo nga may kaya sa kalibutan na di kiti amo ning ilag na kulat mo. Daw grudge fight na daw personal na niyang football sa ila mo. Sa ato niya, pangampang ilan niya, personala, yan mong ti. This is bantayin nyo lang sa Bombo kaya mapirmi kami ni Bombo Pons. Deliver sang balita. Sa Nyox, luwain magin sa restrictions, no? Like, sok-sok face mask, wala na, okay na gina subong da sa institusyon sa Qatar, sa crowd. Wala problema. Kasi wala na beer mong. First time in history, wala beer sa World Cup. Damo di sang first time ni, hindi ka inom beer, kaya bawal. Bawal amo nang kapasadya kagaparayot kagatinapungulan kagaway sa kalye. Di subong way. Hindi pwede ka daw. Kalma lang naman lang kasi din ka makapaminsan ka maperdi si Messi kagabi Argentina. Correct. Perdi sila sa Saudi Arabia kay si Messi last yan ni. Last naman ni Ronaldo. Sa World Cup, duha sila. Di ako lang patsyag ko last ko naman eh. Di na ko kay kapoy na ko O gani. No, tumatsaga mo to kagabi ayhan ang kakulangan to sa Argentina to nga na isahan sila to sang Saudi Arabia. Ako pa na number 1 overconfidence. Kailan siyang una wala gina data mga Iran, Iraq. Kita mo ining Qatar min balbalang yan 0. Why ni sila yung mga Arabo, why niya pirmi. Kagabi lang na shock sila kay overconfident ka na ganay lain na kadua. Hindi mayo hampang sa mga upod ni Messi. Basta si Messi wala na siya problema. Pero hindi pa man ituloy. Kay patanan niya siyang bugtaw na sila. Kay rated number 4 ni sila mong sa lista. Sa mga favorites number 40. Na-discuss siya. Matinguha na gid ni sila. Matinguha na sila tudo. Kaya isa pa kapirdi. Basi buwas. Kumbala mong tanaw mong buwas. Cover lang sa bungbo eh. Mag-cover man tagapon. Okay, oo. So, kung pwede mo na maguro makuan imo kamera no para makita tabla ang crowd dira subong no makita ang tagita actual bala. Dugay masulod ko dugay. Okay. Ano blang crowd na Na kita mo ng crowd Oo. So, may another 2 games pa ang Argentina so basi pa man lang makabawi sila, no? No. May another 2 games pa sila grupo. Tomorrow is crucial tomorrow. Very crucial tomorrow. Oo. Sige. Pasulod ako. Tawag lang karon after 1 hour kay makita mong ground na hindi magwanta. Tahom ni nga game eh. Outdoor adlaw da subong no? Ano oras? Alauna? Alas 2? Hindi, alas 4 na. Alas 4 na, manong alas 4. Oo. 3:30 subong. Oo. Sige kita 5 hours. Sige. Kung thank you again, no? Sa information, tawag kami ni Wata. Mayang hapon, Dastanan, mayang hapon. Adrigli, sa amon, manggapila. Sige. Bye-bye. Sige. Salamat gid. Daga pasulod abi ni sila eh. No sa stadium, no? Mayo gini karon kon didto ra gid sa sulod bala, no? Kung manabutan pa sa aton nga pagpalatuntunan. Galakat sila pasulod sa stadium mga 3:30 ban kita na pa 5 hours, no? Oras diri sa Pilipinas, no? Mga 8:35, mga 3:35 to sa hapon sa bahinsang Qatar. Sige na sab kato tarman, no? Si Kapitan Paul Anyebe sang sang barangay Padalagan ni after nga ti daw gideclare to nga ang outbreak sa bahin cholera outbreak. Gideclare iya makabaran dito sa may bahin sang barangay Mandalagan. Dili matapos sa duha ka mabubunto nagpositibo sa sining bakterya, no, kadagdala iya sang cholera. Dito gay nagaliin na, no, nga mga bubon, no. So team ang mga kauturan naton mas pilion pa nila kung mag-inom sa bubon mo. Kumpara sa koneksyon kuno sa kwan sa tubig. Ti anon mo na, no? Kay ti ginatinguan man na subong
Sang Bacolod City Water District Prime Water, no, nga papanami ang serbisyo, no, pero asto sa pamangkot ko san hindi pa ko sabat na. Basta importante nga nagagiho sila subong, no, nagakuan sila, nagapaninguha man. Nga makuha naton ang ining nasabit yung mga problema ta sa tubig. Sige, sa tabi ang kuha no, ang kapitan, no, sang barangay Madalagan, ka Paul Anyebe, sa Pia Kalinya. Kap, ngayong gabi sa imo, live kita sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Ngayong gabi, Bombo Ponce, kag sa tanan nyo palamati sa Bombo Radio. Ngayong gabi, gid. Sa inyo tanan. Yes, oo. Kap, so after sa declaration sa CIDSO, sa outbreak dito sa cholera, as of this time, kamusta ang sitwasyon sa Madalagan kung kaso sa cholera ang paghambalan, Kap? So far, Bombo Ponce, ning wala magid bali duwa ka bilog nga dagwel ang na-contaminate. Oo. So, ang mga patientaya before yan nakagwa na sa ospital kag ang finding sa ila acute gastroenteritis mo lang bumpons. Oo. Wala man gitiyas ang cholera na case ya by person. Bali amo na daw diarrhea ang nagwa mga masakit nila bumpons. Sa Purok Ipilipil. So far nakagawa naman to Bombo Ponce. Pero ging ano to namon, ging chlorinized to namon kagina. Kagin pa close lang anay for 24 hours. Di pasalamat man ta kay nagbulig man to ang Red Cross. Naghatag man to sila sang tubig sa kay Ma'am Mirasol, chapter administrator, ang aton nga city government. Nagbulig man to si executive assistant tungin padala ni Mayor Alvin, naghatag to sila sa mga containers. Oo. Kag subong man si Dr. Tan nagupod gito sa amon sang pagkwanto namon pagbubuto sang chlorine sa duwa ka dagwells. Ali 4 to tanan pero isa lang ang na-contaminate, gin make sure ta na lang ang willing lang magpabutang labong bupons. Di nagbutang ta to kag nag-health teaching matong aton nga mga BHW. Oo, information dissemination muna. Okay. Oo, so bali Purok Ipilipil, no, mga pila gina kabubon na dakap. Ang sa dito na area 4. No? Pero ang na-contaminate isa. Bali nagbutang kami sa isa sa lapit dito, pero ang duwaya wala man to cases kag ginapainuman man lang nila bombopons ang ila mga sapat la bombopons. So ang sa Piakya ginpa-close na to kag nag-inform kami to sa ila na hindi gid anay pag-usaron sa paligo kag sa pagpanghugas ang ila mga utensils. Kag sirata man to. So amo lang ginasubang pwede lang nila ma-flush sa ilang mga CRs kag amo na pamunyag. Okay. So hindi na ni malabot sang linya sang kwan, sang basiwa. Layo na sa Bombopons kay likod na sa sang Lahirinsya mo. Tapos ang ilang mga bumbada ning hindi na wala masyado nagatubod kay because ang power lang sa sulod sang Lahirinsya, ti may motor na may dako na nga tower sang water ang Lahirinsya mo. So hindi sila ka produce ang tubig. I see, no? So bagay ti mo man. So ining purok may damo ang mga ang populasyon sa nito, ang household damo. Ang na-contaminate mga 5 man lang da nagausar ka ka families. 5 man lang. Kaya ang iban daya may ara man sila yang water supply nga amo man Japon bubon man Japon. Pero wala yan na contaminate kay tungod niyang may mga stagnant water lang halin sa sa drainage, way guaan ng tubig tungod niya ging close man sang Lahirinsya ang mo. Ang drainage system sang Purok Ipilipil, so ang tubig na stagnant. Okay. So anyway, kay magsaling ka nga may declaration sa outbreak sa cholera, sa pinakulbaan man ning mga pumuluyo ni Modera Kap. So ano lang ang assurance na abisan ni sa ila nga ti in order mo magpakulba, mahimo ta da bagay nga makalikaw kita no? Bumbupons so far bumbupons naga-conduct man naton yung mga BHW sang health teachings. Tapos may ara man kita nga preparation, may chlorine at buwas. Ning bilog ni nga barangay ang aton nga ibutangan sang chlorine, hindi lang ang dug wells pati ang mga artesian wells. Tapos may preparation man kita buwas nga orisol, mapabakal ta buwas orisol para sa rehydration.
Tapos antibiotics kuantay prepare ta sa health centers. Kag nagpadala na lang ko bumbupon sang mga mga siminto bla para i-cement na lang ang tanan yung mga dugwells kay para hindi sarado. balik-balik yung tubig. Oo, pagtapos i-inform gid sila nga i-cover up gid nila kay hindi man ni kolera ni ang aton na may ara pa nga dengue man iban may dengue pa nga gahulat. So dapat ma-inform gid sila so buwas guro basi may ara naman ta nga matarps mapobra kami tarps buwas upod sang mga upod ko na kagawad nga members ang health team. So amo pa lang nasubong ang aton yung malabutan kag buwas may emergency meeting mo ko sa mga PUROC officials para nga sila na lang ma-inform sa ilang mga residents. Amo lang nanay bumbupons kay mayo gani kay na interview mo ko sa bunga gabi di makabati man sila sang pangabay ta sang ilang kooperasyon bumbupons. Correct gid kap. Oo. Ti paano ning ila bingin na inom nila kap din sila gakwa? May sa subong bumbupons ning buwas gaan na sila sang kaginang tagaan sila sang Red Cross. Sa buwas tagaan naman na sila liwat 9:30 AM. Dito sa lugar sa Ipilipil. And then ang mayara ta nga prevention bumbupons ipa-check tang tanan yung mga water refilling station di sa Barangay Mandalagan mga almost 24 ni sila. So ang may permits ni 15 kayang iban sa ila bumbupons nagabakal bla sa mga water refilling station kag ginaano sa ila balay. Oo. Di ang 15 diya i-check tagid niya may mga permits gini sila ya kag i-recheck ta naman liwat buwas. Upod ko to sa kay kagawad ang PIL lang chairman ta sa Committee on Health. Di amo nang buwas ang amon nga assignment kadtuan amo ng mga water filling stations. Kag ang mga nagabaligya man sa tubig nga nagaalsada lang labong bupons. Okay. Ti mayo gid ano. So hindi lang sa Ipilipil but ang Mandalagan isa magadako ka barangay. So all in all we have how many PUROCs diri kap? 36 ka PUROCs, 22 ka subdivisions. Sabi, no? So may apat pag kita bumbupons ka mga eskwelahan, so may ara pag nga proposal na i-check ang nagabaligya bla bumbupons ang mga kuana bla nagalibod bla bumbupons i-check tang ilang sanitation permit kag ang ilang mayo gid. O amo pag nang isa pag namon nga tutukan kay subong nga daan kuana mo open ang klase. By tomorrow malibot na namon ang mga schools. As well as tanan niya mga hindi lang dagwel ang butangan ta pati mga bumbupons mga butang na lang kami nag-order naman tato sa supplier isa ka drum nga kwan 70% gid nga chlorine ang kinanglanon hindi pwede galing ordinaryo na chlorine. Lain na yan ang sabayo manglaba lain na yan no. Okay no so do nagsako kamo dira subong ti hindi lang kolera ang tutukan ta kay tingulan masubong dengue leptospirosis no tanan nga mga pamalatian black up no do maga double time gini gurong mga barangay officials ta kamo dira sa Mandalagan daw halos whole day na dingan si Dr. Tan di sa barangay hall nagkuan kami may action plan kami kagina sige lang gid ni bumbupons monitoring kami nag-meeting man kami gina kay mayor mayo kay Gimbuligan man tadi ni mayor nagpasalig man sa kung whatever nga kung may mga kinanglanon padalaan niya assistance ara man si executive assistant la Sir Leo Bintinganan. Call mo lang sa anytime. Sa health na siya no. Sige. Okay, sige. Anyway, Tikap, anong mensahe mo sa mapumulo mo sa Barangay Mandalagan subong? Sa tanan niya mga taga Barangay Mandalagan ning madamo nga salamat sa inyong kooperasyon kag kabay pa nga mag-monitor lang ta kag mag-report kamo sang ini cases bla mo bupons para hindi ma-monitor ta. At the same time ara lang kami sa barangay hall may ara man ta nga hotline bupons kag may ara man ta nga ambulance na 24 hours sa barangay hall. So anytime lang open man ako nya Facebook account pwede man sila ka PM sa akon kung may mga emergency bupons. Mo gani. So bagay guro daw kuan naging maubra ikaw page kap kay daw ka fully loaded na sang imo nga Facebook account page na gid gurong ubrahon mos ni. Mong bupons by next year guro mong bupons. Sa January kay subong daw medyo sako pag ikayo nahon ta lang ana yung whatever nga
kuan bala priority. Okay. Sige. Anyway, at least naka-interview kami sa imo sa bunga gabi Kap, no? Halungan tagid aton ikang lawas, no? Kay isa ini sa mga treasures man nato, no? O kung importante nga bagay para nga maglawig-lawig man ang pagtinir tadi sa kalibutan. Kap, madamo gid nga salamat kag may gabi sa imo, Kap. Same to you, Bumbo Pons. Madamo nga salamat sa Bumbo Radio Station kag sa tanan nga mga tagpalamati. Sa akong mga kabarangay Mandalagan, madamo nga salamat kag mayong gabi sa liwat sa inyo tanan. Okay, sige. No, so salamat gid. Matayan kita sa radyo kag sa Facebook, no? Tiara ka Balandra. Ang video interview naton sa kay punong barangay Paul Pabi Anyebe. Pagi sa rule of succession. Anyway, kung full na ning iyang kwan mo, no? Nga Facebook account, no? So message lang kamo Mabaton niya man na Japon. Ini ang reaksyon after nga gin-declare ang outbreak sang cholera dira sa bahin sang barangay Mandalaga. Pila to duwa man lang tong ilang kaso to pero ti daw nagkuan naman gid no. Nakagwa naman sa bahin niya sang hospital. May gid kon hubin kuno nga kapitan kay no teke sa mga gadget bala no. Anyway wait man nga silingan daw ginakuan tagid nang ila compare sa iban. Pati subong sa pagmoderno sang panahon, no, dapat kuan kagid knows it all. Sige, no, sa 49 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi, may mapanumdom ba to? Puro nahon ta na itong special feature, no? Pila na subong 2000 Maguindanao massacre case tani, no? 14 years na kita, no? Pila? 13 years, no, nakita sa Seri Maguindanao massacre case, no. So kwanta lang niya balik-balikan nato nagkaranabo, no, sa makabanan sa bahin sang Seri massacre way back 13 years ago. Isa to, no, ang chief of reporter sa Bombo Radio Coronadal nga si Bombo Bart Maravilla, no, ang napatay, no, dumduman ning grabe 31 I think, no, or 32 ka makatapo sa media. Ang ginpanglubong, no? Pimatay ka pinang lubong, pinang tiro, ginpa sa mga Armalite, sa M16, no? Kaginbuhuan to sang Bako, sang probinsya government sang Maguindanao, kag ginpanglubong ang ining mga biktima, no? So balik-balikan tanay, no? Ining makalusbo nga itabo kon makasiligni, no? Nga itabo sa Maguindanao massacre case. Mga kabanan, naging bulbaran sang kapin sa 31 ka makatapo sang media. All in all, nagkalamatay do 58, no? Ang mga nagkalamatay kaya nag-convoy ng iban sa filing sa COC ni Maguindanao Governor Toto Mangodadato. Iban to, tinagyan naman ako nakalabay, ti pati sila gindala sa aman. Are ato sa special feature po sa kay Bombo Jazz de Jesus Marigal. Sa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 23 sa tuig 2009 sa natabo ang makasiligni nga pagpamatay sa 58 tanan ka mga biktima sa Sitio Masalay, Barangay Salman sa Banwa sang Apatuan sa probinsya sa Maguindanao sa Mindanao. Ang krimen nga gitawag The Maguindanao Massacre. Sa madumduman nga mga biktima magapadulong kuntani sa Provincial Office sang COMELEC sa Banwa sang Sharif Agwak sa pag-file sang Certificate of Candidacy para sa Vice Alcalde sadto sang Banwa sang Buluan nga si Ismael Toto Mangodadato. Apang ini sila hinali nga ginlambatan sang malapit 10 ka mga armado nga mga kalalkinhan kagin kidnap tubtob nga ginpapatay pinaagi sa pagtiro. Sadto, si Vice Mayor Mangodadato ang magapadalagan sa pagkagobernador sa probinsya sang Maguindanao. Batok sa nagapadalagan masadto sa pareho nga pwesto nga si Dato Unsay Mayor Andal Ampatuan Jr. ang anak sa nagapungko masadto nga gobernador sa Maguindanao nga si Andal Ampatuan Sr. nga lunsay kabahin sa kilala kag poderoso nga pamilya sa Mindanao, ang leading Muslim political clan nga Ampatuans. Ang gubernatorial race naging kabahin sadto sa national elections sa pagkasunod nga tuig 2010.
Madumduman nga ang 58 tanan ka mga gimpang massacre gilakipan sa mismo asawa ni Manguda Dato. Duha niya ka mga utod nga babayi, mga abogado, AIDS, pila ka mga motorista nga nakalabay ka nakakita sang krimen apang nasalan man nga kabahin sang convoy ni Manguda Dato. Kag 32 tanan ka mga journalista ukon makatapos sa media nga maga-cover kung tani isang filing sa COC. Sa masubo nga palad, isa sa mga ginpatay amo ang empleyado sadto sang Bombo Radio Philippines, ang chief of reporter kag anchorman man sang Bombo Radio Coronadal nga si Bombo Bart Maravilla nga tumandok sang syudad sa Bacolod. Kung sa antes pa man, nakatrabaho man diri sa Bombo Radyo Bacolod si Bombo Bart. Ay grabe nagadamo ko ang ilang nga mga outlet sa Coronadal. Sinong sa likod? Sini? Mati ko, may pandan daw. Kung sino diri ang mag-relieve, mo pirti ha? Grabe mo, no ba? Daw ilang gobyerno ba? Ininagidlang karon ang inyo abyan sa kanginan. Tobtob sa Malasol nga Sabado. Si Bombo Bart Maravilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Amuyadto ang kabahin sang tingog ni Bombo Bart Maravilla sa iya katapusan nga programa sa Bombo Radyo Coronadal. Antes pa man ang iya mapait nga kamatayon. Sa amo nga massacre, ang gintudlo nga perpetrators, ang poderoso nga pamilya Ampatuans sang Maguindanao sa pagpanguna na Dato unsay Mayor Sadto Andal Ampatuan Jr. kagang amay sini nga si former Maguindanao Governor Andal Ampatuan Sr. kagang ilang mga private armies. Sa ibuloan nga magkaaway sa politika ang mga Manguda Datos kag Ampatuans. Bangod sa natabo nga makasiligni nga massacre, ang nagapungko sa ito nga Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang nagdeklarar sang state of emergency sa Maguindanao, Sultan Kudarat, kag Cotabato City sang pagkasunod nga adlaw, Nobyembre 24. Kagilayon, ang Department of Justice nagtukod sang panel of prosecutors to handle the cases arising from the massacre. Sa legal proceedings, ang 198 ka mga nangin suspetsado kalakip na ang mag-amay nga Ampatuans kay pa nga mga miyembro sa Ampatuan clan lunsay ginpasakaan sang kaso nga murder sa bahin sa mga pamilya sa mga biktima sang massacre. Tuman ang ila pagpanawagan sang hustisya, ila binagid sa naging mahinay ang dalagan sang kaso nga sa kabugusan nagdangat sa 10 ka tuig antes pa man sang verdict. Disyembre 19 sa tuig 2019 sa Quezon City Regional Trial Court Branch 221 sa si Judge Jocelyn Solis Reyes ang nagserbe sa iya judgment sa kaso sa isa ka special court session sa Camp Bagong Diwa sa siyudad San Taguig. Sa naging verdict, ang Ampatuan brothers nga sanday Dato Andal Ampatuan Jr. kag Zaldi Ampatuan ang convicted sa 57 counts of murder kag ginsentensyahan sa reclusion perpetua without parole. Samtang ang 28 ka mga co-accused gilakipan sa police officers lunsay man nga na-convict sa 57 counts sa murder kag ginsentensyahan sa 40 ka tuig nga pagkapriso. Ang 15 ginsentensyahan sa 6 tungtol na 10 ka tuig nga pagkapriso bilang mga accessory sang krimen. Samtang 55 naman ang acquitted kalakip na isa sa mga main suspects nga si Sajid Islam Apatuan nga sadto alkalde San Sharif Saidina Mustafa, Maguindanao. The prosecution, having established the guilt beyond reasonable doubt of the following accused who are found to have acted as principal, namely Datu Andal Unsay Ampatuan Jr., Datu Anwar Sajid Datu Ulo Ampatuan, Datu Anwar Datu Ipi Ampatuan Jr., they are hereby convicted and sentenced to suffer the penalty of imprisonment of reclusion perpetua without paroles pursuant to RA 9346. Number 2.
Sang napagwa ng verdict, apang tubtob karon, madamo pa nga mga pamilya sa mga biktima ang nagapangita sang 100% nga hustisya. Ang natabo nga Maguindanao Massacre gingkabig bilang the single deadliest event for journalists in history. Rason nga ang Pilipinas ang ginakabig bilang second most dangerous country for journalists, second to Iraq. The Maguindanao Massacre, a flashback para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Mambo! Sige, damo salamat sa Kabombo Justice Jesus Marigal. 57 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi, no? So, kasakit sa Giapo, no? Sa aton Balatsago, garaga pabilin, no? Ang kapareho sa daw tunok, no? Sa tagsa ka mga Balatsago naton ining hitabo sa Maguindanao Massacre, guys. Katagdadugang mapanamdom, no? And then, pagbalik naton, anwag kita diri sa aton sa ringa para tuntunan pagkatapos sini. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice
advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Tato sa mga ka-Star Nation, ka mga kabombo, we have 33 days more to go. Pasko na! Nalanit siya po natin sa tabi na sa Santos Rosario. Para sa pambasang radyo ng Pilipinas, consistent over all over one sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit.
Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na mamaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa ibubugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo,
nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth
to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.